Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 13, tuig 2026. Iniwala ka ni mo ang Korman Bombo Chama Blanco Ver, kaupon ni mo subong yang udo. Medyo malawig-lawig man yang why kita magka-ulop na na idri on-ero. Do nagliwas man tita sa aton sini nga tawag sa nga ni Bumukres nga intro. Pero sa gyapon sa aton sini magkasimano ay ari madalagkuhan nga mga balita. 50 strict board member Darl Tupas kinadusong ordinansa nga protehiran ang mga fisher folk batok sa mga dalagko nga commercial fisher. Kasunod sining desisyon sa Supreme Court, ang balsang board member nagikan sa 5th distrito, way pa man niya malabot diri ang kadagatan sa pungso sa 5th distrito sa probinsya sa Iloilo, pero mas mayo siniya nga mapreparahan tanang daan. Ang 5th distrito hilabi pa sa mga island municipalities. Ang nagapanguna siniya nga palangabuyan mong pagpangisda. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, syudad sa Iloilo may ara na sa 14 ka mga yakap clinic kag lunsay ni mga accredited na. Kung accredited na ang isa kaya ka clinic, may mga bulong na dira nga sarang mavel sa aton sini nga mga kabombo. 75 sinig milong nga sa isang nga bulong, libre ini. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, kapulisan na budlayan sa pagtumod kung sino ang nagapanagiya sa nga madamo nga plastic sa nga shabu nga nawigit sa dalan sa nga haro. Duha ka subject sa bypass operation sa nga Provincial Drug Enforcement Unit nga nakuhan sa nga masobra 1.4 million pesos nga balor sa illegal nga druga. Napasakana sang kaso, mga arestado nag-operate sa 3rd, 4th kag 5th district. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, Governor Arthur Toto Defensor Jr. nagpasalig nga safe i-inject ining measles rubella vaccine sa mga kabataan. Kagkat si karon taman ang latest na karon, may kantanan sa sining naglitik siniyang daiko ditos may banwasan nga tigbawan. Tugaman sang pagtaas sang tubig kag dalaman sang maulanon sining tsimpo sa nakaligad sining or humalin pa sa nakaligad nga simana, tubtob sa nakaligad sining may nadlaw. Subong Bombo Chris Engineer na ano plastada na mainit na kung nagagrugalom yapon. Singkeron tanas dili madugaya sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa iban pagin sini nga mga talupang doon nga mga balita, ang ginaistoryahan sa keron sa aton sini nga mga kasimanwa, ang mga nag-transpire sa ginpatigayon siniya nga sa impeachment mga biyan hearing sa aton sini nga mga kabombo kagapon sini nga adlaw kag nabutang diri sa highlight na overshadow pa gani ang mga intriguing kag direct to the point nga mga palamangkutanon ni Senator Judge Robin Padillas na kaligad.
Ang naka-highlight diri karon ining matigdas nga pagbayluhan ay sa mga tinaga sa tunga sang isa ka bataon nga bugada sang depensa kontra sa veterano nga legal counsel sang prosekusyon. Sa aton sini nga mga kauturan, ari malaw porsyon sang pagbayluanay sang mga matigdas nga tinaga sa aton sini mga kabumbo sang duha ka mga lagting legal counsel sa prosekusyon kag sa depensa. Nagalamho kag nagayuhom-yuhom lang presiding judge nga si presiding judge Senator Chis Escudero sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti isa man ni sa mga naghatag sang nagakigo sining duag kag siyempre naghatag man sang malapad sini nga pananawan in terms siya sa bahin karon iya sang kung ano nagaklinabo bla pananglitan nga mayara sang ginahusisa sa korte kag siyempre patanda-tanda sila direya ang imo sining orang mga abogados magtimbang sining bahin. May ara sang tudsanay, no? May ara man sang uruintulin the moonlight para nga maghupa ang tensyon. Pero sa gyapon sa aton sini nga mga kuturan, nakakuha ini sang atensyon sang mga tagpalamati kag tumalanaw. That is why nga ginakabig karon ining impeachment ni Vice President Sara Duterte bilang the greatest show on earth. Sa aton sini mga kabumbo, yari ba lang porsyon sang pagbayluhanay sang mga matigdas siniyang tinaga, no? In a professional way, pero kung imo sini nga pamatinan do may jutay nga tudos, no? And then later on, natublang ang balko, may jutay man nga uruintulin the moonlight, para nga hindi man init na giniang sitwasyon sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Yari bala, ang kabayin mga biyan sa pagbayluanay sa mga tinaga sa tunga nanday Prosecution Counsel Kapunan and Defense Counsel Christine Ferrer. Your Honor, please, can the witness be directed to just answer with yes or no? The counsel has her time to ask clarificatory questions later during Not the all Your Honor. questions. Not all questions can be answered by yes or Come on, no. cross, Your Honor, please. Councils. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Councils. The misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Councils, Next, please, sir. councils, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking, Your Honor. That is what I would Your have Honor, done. please. Again, In councils, generational divide, Your Honor. again, councils, you are all members of the bar and Yes, you're Your Honor. all councils I submit. of the party. Submit. And we will be treating and looking at each one equally. At Miss I- Eileen, Yes, Your Honor. I promise to henceforth behave. Your, Thank you. Can I please respond quickly lang, no? I have, high respect for Attorney Kapunan. In fact, she's one of you my can end there, counsel. Let's end here. Let's end here. You can end there. It might Mr. sound like Ironson. it might sound like a eulogy, Your Honor. I'm still very much alive. Your Honor, po niya, hindi ko nga siya kinukulit, di ba? Kahit may mga questions na doon na leading, hindi naman allowed yun sa direct examination eh. I respected her. You can end there, counsel. It's Yeah, respected. thank you. Thank you. Your Honor, There you have it sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tanda man ni si Atty. Lorna Kapunan nga ti bisan poker face lang ni siya pero ang iya sini nga mga punchline kung isa makalamho ka man kay si presiding judge si Escudero gani ustoy na lang ikadlaw
Sa aton siniguro niya nga mga kasimanwa. Ti mambal patani si Attorney Christine Ferrer nga ginarespeto ya si Attorney Kapunan. Siya ang isa sa mga ginaidolo ya. Inagaw man niya ni Attorney Kapunan. Ay, nakaroon niya do yulodzi na nagwaya nga ti. Buhi pa ko. Gina-advance mo na yulodzi. Sa aton sini nga mga kulturan. Why pa na diri natapos? Kayang lead counsel sa defense, si Attorney Sheila Solis, no? Kag si Attorney Amando Virgil Ligutan, may kaugalingon man siniya nga pagbanggianay. Kay ti hambali Attorney Sheila Solis, hindi man na yan sakto, no? Nga isaya ka abogado, may ongoing siniya nga kaso dire court hearing, no? Tapos masagad kay mo ka post niya sa social media mo may kang tanan tos misleading tong issue bla. Sa aton sini nga mga kuturan, di mo maning isa sa mga ginpabutyag kagapon ni Attorney Sheila Solis. Hindi niya pwede. Si Attorney Ligutan naman niya nagambal. Yati ginaplastar ko malang ang mga season Solis man niya ako naman. I stand corrected sila season. Sa aton sining mga kasimanwa. Anyway, ang maliit ay niligutan siya gina-post ko lang niyang kamaturan kag way man sa malain sa gin-post ko to. No, kag hindi ko niya pagpanason. Sa aton sining mga kasimanwa sa gwa or sa sulod sang Senate Court kag sa gwa may mga balantayan sini. No, sa aton sining mga kuturan ang tagsa-tagsa ka mga pahayag sa mga abogado nagikan sa prosekusyon kag nagikan naman iya sa depensa. That is why nga ti kada tukib sa ila sini nga baba ginabantayan sa tanan kag amo na nga nasiling naton nga ti ining impeachment trial ni Vice President Sara Duterte samtang nagadugay ti makabig na naton nga ti iniya amo ang the greatest show on earth. Dumduman ko naman basta magsiling ko gani nga nagadugay atong kilala kong duha ka ate bla bubugres. Nga nagkaon sila sang halo-halo bla. Istorya ni Master PGB sa aton sini nga mga kamumbo. Ti duha ko no kate nagkaon ka halo-halo. Ti makon Muslim banwa. Isa ka ati kuno ti binakbakan pag serve siya sa halo-halo ay naging halo binakbakan niya lang kuno dayon. Tingala sa kuno nga permiro kuno nga kaon niya ti simpre waisang sabore kay dapat mix klaon muna tanan mo pero samtang nga nagatunga-tunga no sa aton sini nga mga kabumbo nagadugay no, ti nagananam ko doon, nagananam. Dito umamo man yung impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nagadugay, nagainit ang plastada kag lunsay mga balantayan ang kada tukib sa mga bakag sitwasyon nga nagaklinabo sang magtimbang sining bahin. Oras naton 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Kung anong bantay naton sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, sige lantaw, sige pamati sa Facebook Live, sa radyo, sa YouTube channel. Sige halang mandiraya ang obra sang imo sini nga mga entries para sa week number 6 sa Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa aton sini nga mga kabumbo ang sunod naton nga market draw sa Pavia Public Market kita sa Sabado. Pavia Public Market dira kita mapalengke draw, no? Ti ko magpalengke draw kita may napulo sini ka mga tagdaog sang 1,000 ka pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sang gift pack. Ang gift pack ginalakipan sa 1 ka baling Orocan, may sulod nga 1 ka box ang MX3 Coffee nga may napulo sini ka mga sachet, 2 ka pack sang kumiyabihon kag 3 kalata sang holiday beef loaf.
may additional prices pagina sa mga pahampang didto kag may ara sang free sampling ang aton sini nga mga sponsor products didto mismo sa venue sa Pavia Public Market mismo. Bantayan na sa aton sini nga mga kabumboy ban pagin nga mga impormasyon sa suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Balikan ta dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sa mga nagapanguna dalagkuan mga balita lokal pagkatapos ang Bombo Network News. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-13 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, bilang ng mga naitalang nasawi dahil sa bagyong Luis, Maymay at Habagat, umakyat na ho sa 21 batay sa record ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang Metro Manila at mga karatig na lugar muling nakataso dito ang flood warning. Ang Office of the Vice President mayroong legal remedies sakaling panatilihin ng Commission on Audit and Disallowance sa confidential funds. Side comments ng mga abogado sa impeachment court maaring humantong sa sanction ayon yan sa tagapagsalita ng impeachment court. Abangan mamaya sa ating international news ang Iran, inaasahang mas magiging agresibo bago ang United States midterms. Sa balitang palakasan, si Russell Westbrook umpisyal na ho na magre-retiro sa National Basketball Association o NBA. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Lumobo pa ang bilang ng mga kumpirmadong binawian ng buhay dahil sa magkakasunod na bagyo, partikular na ang bagyong Luis, bagyong Maymay at patuloy na umiiral na hanging habagat. Batay nga sa pinauling data ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngayong Huwebes mga kabombo 13 ng Agosto 2026, umaabot na sa 21 ang kabuang bilang ng mga nasawi. Sa naturang report ay lumalabas na 15 katao ang binawian ng buhay dahil sa pagkakaroon o pagkakabiktima ng landslide at pagguho po ng bahagi dyan sa Benguet.
at meron ding 3 sa Rizal at 3 rin doon sa probinsya ng Batangas. Kabilang doon sa mga natukoy na dahilan ng kanilang pagkasawi ay yung insidente ng landslide, rockslide at pagkalunod at maraming iba pa. Maliban dito ay nakapagtala rin ang konseho ng 14 na mga naitalang sugatan at 3 ang mga individual na ngayon ay patuloy na pinaghahanap. Sa kasalukuyan ay umaabot sa mahigit 3.7 million pesos o 300 million individuals ang apektado sa mga magkakasunod na kalamidad, abang bilyong piso naman ang pinsala sa infrastruktura at agrikultura, batay na rin sa mga initial reports at posibleng tumaas pa sa mga darating na araw. Higit 1 milyong pamilya naman sa 10 rehiyon ang naitalang naapektuhan. Samantalang muli namang nakataas sa banta na malawakang pagbaha ang National Capital Region at malaking bahagi ng Luzon ngayong araw. Ito ay dahil sa patuloy na pag-iral ng hanging habagat na nagpapaulan sa maraming lugar sa bansa. Ang mga naturang pag-ulan ay maaaring magdulot ng malawakang pagbaha sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, National Capital Region, ang General Flood Advisory dito sa Region 3, Region 4A o ang Calabar Zone, Region 4B o Mimaropa Region, Region 6, itong Western Visayas. Sa ngayon, maraming lugar pa rin sa bansa ang nakakaranas ng mga pagbaha na umaabot na ng ilang araw mula pa noong nanalasa itong bagyong Maymay. Kabilang dito ang ilang lugar sa Metro Manila at Central Luzon. Sa ibang balita naman tayo mga kabombo at mga Castor Nation. Mayroon daw mga legal na remedyo ang Office of the Vice President kung sakali man napapanatilihin ng Commission on Audit ang Notice of Disallowance laban sa paggamit ng confidential funds. Ayon yan kay Defense Spokesperson Attorney Michael Powa. Ipinaliwanag ni Attorney Powa ang proseso kasunod na rin ng 15 araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte noong 12 ng Agosto at anya maaaring humingi muna ng reconsideration ang isang ahensya ng gobyerno matapos na maglabas ng desisyon ng Commission on Audit Commissioner proper. Narito ang tinig ni Attorney Michael Powa. Pag regular funds po kasi yan, dumadaan muna yan sa director level and then aakyat po yan hanggang commission proper. And ang importante po dyan is the government agency has 180 days sa pag-akyat from a notice of disallowance. Pwede mong iakyat yan sa director and then to the commission proper within 180 days. Dito po kasi pagdating sa COA-ICFAO, wala na po kasing director sa taas ng COA-ICFAO. Diretso na po yan ng commission proper and that has to be done within 180 days. Now, once the commission on proper decides under the rules of COA, once the commission proper decides, the government agency has the right or the option to file a motion for reconsideration. Sakaling hindi po pabor yung naging desisyon ng commission proper, meaning na-affirm yung notice of disallowance. Now, once you file a motion for reconsideration, either i-reconsider ng COA at pawalang bisa na nila yung notice of disallowance, or they might just deny the motion for reconsideration and maintain the notice of disallowance. Lagi yan ang pagpapaliwanag ni Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Kung hindi pa rin mababago ang desisyon, maaari umano na iakyat ang usapin sa Supreme Court sa pamamagitan ng Rule 65 kaugnay ng Rule 64 at Rules of Court. Binigyang din pa ni Attorney Powa na ang posibleng pag-akyat sa kataas-taasang hukuman ay nakabatay sa paniniwalang nagkaroon ng grave abuse of discretion sa naging pasya o aksyon ng Commission on Audit. Anya, sa kasalukuyan ay may mga remedyo pa ang kanilang tanggapan upang questionin ang anumang disallowance at hindi pa umano tinatalakay ng panig ng depensa ang merito ng mismong kaso. Narito pa ang patuloy ng mapahayag ni Attorney Michael Powa. Step po dyan is aakyat tayo ngayon sa Supreme Court via Rule 65 in relation to Rule 64 of the Rules of Court. So kung babasahin niyo po yung Rules of Court, sa Rule 64, yun yung specifically for COA and COMELEC pag aakyat ka sa Supreme Court. But again, Rule 65 is grave abuse of discretion. So ang magiging ground mo bakit ka umaakyat sa Supreme Court is because you believe there was grave abuse of discretion
on the part of COA. So yun po yung proseso. So sa ngayon, nasabi naman po ng witness na meron pa tayong remedies available for OBB. Lagi pa yan ang pagpapatuloy na pahayag ni Attorney Michael Powa. Kaugnay ito ng mga naging pagtalakay sa impeachment trial tungkol sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education, kabilang na ang mga natuklasang irregularidad sa paggamit at liquidation ng naturang pondo. Nauna nang naglabas ang Commission on Audit ng mga Notice of Disallowance na nag-uutos sa pagbabalik ng ilan sa halaga na tinukoy, habang iginiit naman ang panig ng depensa na may mga proseso para sa pagkwestiyon doon sa naturang findings. Samantala, nais naman ni Vice President Sara Duterte na manatili si Attorney Michael Powa bilang bahagi ng kanyang legal team kahit iminungkahin ng Senate Impeachment Court na magkaroon ng hiwalay na spokesperson ang depensa. Ang kay Attorney Powa sa isang press briefing matapos ng impeachment trial noong Agosto 12, napag-usapan na nila ni Vice President Sara Duterte ang usapin 2 linggo na ang nakalipas. Sinabi niya nga nais ng Vice Presidente na magpatuloy siya bilang counsel sa impeachment case. Kung tuluyang hihilingin ng impeachment court na magtalaga ang depensa o ang defense panel ng hiwalay na spokesperson, ay sinabi ni Powa na posibleng kumuha sila ng isang tao mula sa labas ng legal team. Sa ngayon, wala pa umanong napipiling bagong spokesperson ng defense panel at wala pa rin silang nakakausap na posibleng hahawak sa naturang papel. Yung sa spokesperson na suggestion ng ating presiding officer around 2 weeks ago, I already spoke to our client, the Vice President, about it. And I think I'm free naman to disclose that she would prefer talaga that I stay on as counsel. So if ever man, talagang we will just have to get a spokesperson that is outside of the legal team. Although I have to be honest with you, sa ngayon wala pa kaming nakukuha or na kinakausap man lang. Wala pa po talaga, no? Kasi naging mabilis din yung takbo ng mga nakarang araw. So this is something we'll have to explore further. But in the meantime, I'll have to stay on as a spokesperson. Bahagi na pahayag ni Defense Spokesperson Attorney Michael Powa. Wala naman tayo ng report mula sa ating news team. Side comments ng mga abogado sa impeachment court. Maaari daw humantong sa sanctions ayon yan kay Attorney Tonggol, tagapagsalita ng impeachment court. May balita si Bombo Angelo Agaran. Bombo Dennis, Bombo Jai, maaari umanong mapatawan ng sanctions ang mga abogado sa impeachment trial dahil sa mga side comments o pahayag na itinuturing na improper sa loob ng korte. Ayon yan kay impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tonggol. Pagpapaliwanag ni Attorney Tonggol, hanggat maaari ay hindi pinapayagan sa korte ang mga side comments dahil may sinusunod na code of conduct umano ang mga abogado at inaasahang magbibigay ito ng respeto sa kanilang mga kapwa counsel. Aniya, maging ang Supreme Court ay mahigpit sa mga ganitong usapin at maaaring magkaroon ng disciplinary action laban sa abogado na gagawa ng improper conduct o hindi susunod sa paalala o utos ng hukom. Bukod dito, maaari rin umanong mauwi sa indirect contempt ang paglabag sa rules of court o rules of order ng korte. Posible rin aniyang magreklamo ang mismong abogado na pinagsabihan o ininsulto o kaya ay i-refer ng hukom sa Supreme Court ang abogado para sa kaukulang disciplinary action. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tonggol. Isa po yun sa mga as much as possible hindi pinapayagan sa korte. Lagi nyo po tatandaan, very formal po kaming lahat sa korte. Kaya kung makikita nyo po sa una pa lang, pagpasok pa lang, pare-pareho po yung sinasabi namin, di ba? Respectfully appearing for the prosecution, ganyan. Pare-pareho lang po yun. So meron po kami tinatawag na code of conduct within the court. At kapag kasama po sa aming canon of professional responsibility and accountability na lahat ng abogado ay nag-swear in po na dapat po you accord respect to a fellow lawyer. You do not call fellow lawyers names. Medyo mahigpit po ang Supreme Court dyan. Alam niyo po marami ng mga abogado ang mga na-suspend at na-disbar. On public record naman yan, pwede naman i-search sa Google, no? So any kind of impropriety in the actions of a lawyer can be sanctioned by the Supreme Court. So kung mga side remarks na yan,
it can be sanctioned by the judge of that court or Ang pagpapaliwanag na yan ni Attorney Tunggol ay kasunod ng mga naging side comments ni Counsel for Prosecutor Attorney Lorna Kapunan kay Attorney Christine Ferrer ng defense team sa impeachment trial kahapon. Dahil rito, hiniling ni Ferrer kay Presiding Officer Senator Judge Francis Chis Escudero na huwag payagan ang mga pahayag na hindi kaaya-aya o akma sa loob ng korte. Ginit niya na mahalaga umano ang pagpapakita ng paggalang lalo na sa kapwa-abogado. Nilinaw naman ni Escudero na winidraw na umano ng Counsel for Prosecutor ang mga side comments nito. Nangako naman si Kapunan na mag-iingat at iiwasan na nito ang pagsasabi ng mga pahayag na hindi konektado sa pagdinig. Huwag na balikan natin ang mga naging kaganapan kahapon sa impeachment trial. I would like to ask this court to not allow side comments like I was about to spank her, yung mga I was about to lecture her kasi yung mga ganun ho, Your Honor. Wala ho yung lugar dito sa courtroom because we are all lawyers here, we are all professionals. Igalang naman ho natin yung kapwa natin na lawyer. Halimbawa, at kagaya nito, mas matanda ho sa akin si Attorney Kapunan, maybe she has more years of experience. She has 48 years, I have 15. We should learn to respect each other and refrain from making side comments, so Your Honor. And that was captured by the media po. So that is our request, Your Honor, to just remind the counsel not to make those kinds of remarks. Thank you. Attorney Kapunan already, although you are correct, it was already heard since we're on TV. Attorney Kapunan withdrew that statement earlier, if I remember correctly. Yes, Your Honor. And in fact, I hope it was also part of the records that I promised to behave. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Para sa atin, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinabi ni House Prosecutor Representative Keith Flores na patuloy pa rin na nagsasagawa si Vice President Sara Duterte ng mga aktibidad gaya ng tree planting, Christmas parties at road safety events kahit wala na siya na confidential funds. Ayon kay Flores, nagbubukas ito ng tanong kung bakit kinakailangang gumastos ng milyong-milyong piso mula sa confidential funds para sa mga kaparehong aktibidad nung mayroon pa itong pondo. Reaksyon nito ni Flores sa testimonya ni Commission on Audit State Auditor Silene Del Campo hinggil sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President. Samantala, question din ni House Prosecutor member at spokesperson Representative Sia Alonto Adjong ang paggamit ng confidential funds para sa mga aktibidad na maaari naman na isagawa sa pamamagitan ng regular na security operations ng pamahalaan. Dagdag pa ni Adjong, hindi kailangan na gumastos ng milyon-milyon para sa seguridad sa mga pampublikong aktibidad ng Vice President dahil kaya naman itong ibigay ng regular police work. Mistula umanong naging habitual o naging karaniwan na ang irregularidad sa paggamit ng Office of the Vice President sa kanilang confidential and intelligence funds. Ayon sa batikang abogado na si Attorney Lulu Reyes, malabas ding naging habitual na ang umano'y hindi pagsunod sa mga itinakdang rules sa paggamit ng confidential funds, batay na rin sa umuusad na impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Unang sinimula ng House Prosecution Panel ang pagtalakay sa confidential funds article sa pamamagitan ng pagpresenta ng 2 branch manager ng state-owned bank na sinundan ng 2 auditor ng Commission on Audit. Susundan ito ni Gina Acosta at Edward Fajarda, ang mga dating Special Disbursing Officers ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Ayon kay Attorney Reyes, malaki ang papel ng 2 witness para matunton ang mga pinupuntahan ng mga naturang pondo dahil sila ang direktang responsable sa pagbabayad o pagbili gamit ang confidential funds. Hindi rin anya imposible na sila mismo ang nagbayad ng iba't ibang gastusin sa magkakalayong lugar sa iisang araw batay sa ipinapakitang records ng prosekusyon. Samantala, itong si Vice President Sara Duterte kabilang din daw doon sa titignan kaugnay ng subjudice rule violations at iba pa. At iba pang mga kaganapan at mga pahayag mula ho dyan sa mga mababatas
sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ating alamin sa balita ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, umaasa ang prosecution panel na mabigyang linaw na ni Presiding Officer Senator Chis Escudero ang issue sa sub judice rule. Kasunod ito sa nangyaring insidente kahapon sa kasagsagan ng impeachment trial kung saan nagkaroon ng matinding sagutan sa pagitan ni na Attorney Lorna Kapunan ng prosecution at Attorney Christine Ferrer ng depensa. Pinuna kasi ni Kapunan si Ferrer sa kanyang mga misleading questions sa testigo. Pero ayon kay House Prosecutor Representative Chel Jokno na sana mabigyan na ng linaw ni Presiding Officer Escudero ang issue sa sub judice rule para na hindi na ito magkaroon pa ng mga maraming issue. Pakinggan natin si Representative Chel Jokno. Impeachment trial ay lahat po tayo ay nakakapanood at nakakapaghusga. Ang panawagan lang siyempre ng lahat ng panig ay dapat maging patas, even-handed ang application ng lahat ng rules of the Senate on impeachment cases. At as we proceed with the trial, matitesting at matitesting talaga yan. Kaya makikita natin sa mga darating na mga araw, linggo o kaya buwan kung gaano ba kahigpit ang pagtatrato ng presiding officer sa mga rules na inihain ng Senado. Binigyang din naman ni House Prosecution Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa na sakop din sa sub-judice rule si Vice President Sara Duterte. Gayunman sinabi ni Tolosa, nakakabahala ang mga naging banat ni VP Sara sa impeachment court at sa presiding officer na tila lumalabag sa nasabing panuntunan. Sinabi pa ni Tolosa, sa panig ng prosecution, ginagawa nila ang lahat para hindi malabag ang nasabing panuntunan ng korte. Pakinggan natin si Attorney Benjamin Tolosa Jr. No? Ayaw na ho na sana namin ng pagtuunan pa ng mahabang panahon. No? Madaming pansintong bagay na ito dahil ito ay nagiging distraction, no? Doon sa mas importanteng usapin na ito ho yung naging mahalagang testimonya ng testigo natin kahapon. Gayunpaman, maganda na rin na mention na din ho ito dahil tulad ho ng sabi ni Kong Rene kanina, siguro kung meron tayong unang dapat tignan na naglabag sa subjudice rule na yan, huwag natin ho kalimutan na sa cloud din ho nitong subjudice rule na to ang Vice Presidente mismo. Sa kabilang dako, suportado ng ilang mambabatas ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling pag-aralan ang paggamit ng nuclear energy para mapalakas ang energy security at mabawasan ang pagdepende ng Pilipinas sa langis. Ayon kay Representative Ching Bernos, hindi dapat madaliin ang nuclear energy program at kailangan itong pag-aralan ng mabuti upang kabilang na ang pagsasanay ng mga eksperto at pakikipagtulungan sa mga bansang may matagumpay na nuclear programs. Kasabay nito, hinimok ng mababatas na tuklasin ang solar, wind at geothermal energy bilang iba pang alternatibo. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang usapin, hindi umano nakakapagtaka na inabot ng halos 2 taon bago tuluyang maihain ang criminal complaint laban kay Vice President Sara Duterte kasunod ng kanyang kontrobersyal na pagbabanta noong Nobyembre taong 2024 kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang opisyal. Ayon kay former Integrated Bar of the Philippines National Executive Director Attorney Antonio Ligon, kailangan ng beyond reasonable doubt sa criminal cases para tuluyang maisampa ng kaso kaya't posibleng hinigpitan ng mga otoridad ang paglikom ng mga ebidensya laban sa pangalawang Pangulo. Hindi anya ito katulad ng impeachment complaint kung saan hindi kailangang patunayan ang kaso beyond reasonable doubt. Maari rin anyang ikinukonsidera ng National Bureau of Investigation ang kasalukuyang status o posisyon ng Vice Presidente kaya't kinailangang tibayan ang kanilang isasampang kaso. Ayon kay Attorney Ligon, expected ng mabigat ang ebidensyang hawak ng NBI o National Bureau of Investigation matapos ang mga serye ng investigasyon na inabot ng halos 2 taon. Maaalala mga kabombo, ngayong linggo pa lamang na ihain ang criminal cases laban dito kay Vice President Sara Duterte dahil sa kanyang pagbabanta noong taong 2024 na isa rin sa pangunahing dahilan ng reklamo sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo.
Ayon pa sa abogado, hindi pareho kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang immunity from lawsuits na mayroon din si Vice President Sara Duterte dahilan para tuluyan siyang sampahan ng kaso. Sa tuloy-tuloy natin mga balita, mga kabombo, oras natin 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Itinanggi ng ilang senador ang umano'y maling gawain matapos na sabihin ang dating Department of Public Works and Highway Secretary na si Manuel Bunuan na mayroong mga senador na nakatanggap ng nasa 500 million pesos hanggang 1 billion pesos na leadership funds. Lumitaw ang naturang aligasyon sa pagdinig kaugnay ng malversation case laban kay dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ayon kay Bunuan, may mga allocation na iniaabot at natutuklasan na yung katumbas na halaga para sa mga senador. At sinabi niya, etong si dating Senate President at kasalukuyang Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang nagdidikta kung magkano ang mapupuntang halaga sa bawat senador. Mari namang itinanggi ni Zubiri ang naturang aligasyon at sinabing walang mali sa institutional amendments sa budget kung transparent ang proseso at binibigyang din pa niya na dapat ay matiyak na hindi mauwi ang pondo sa ghost o kaya naman ay substandard projects. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri. Told today that during the testimony of Secretary Bunuan that my name was dragged as the Senate President at the time when it came to allocables given to public politicians and legislators. For the record, Mr. President, and you know this, and many of our colleagues know this, all the senators know this, I never handled project lists. All requests were coursed through the Senate Finance Committee. For the record, as Senate President, I never requested, held, or handled any list of project requests from senators. And I want to put this on record. I refuse to handle any such list. Wala po dumaan na proposed budget amendments sa ating tanggapan. Alam ng mga senador yan. Because whenever the senators would approach me and say, meron kaming mga request, I always tell them, pass it to the finance chair in the finance committee. Tapos pag naglagay naman po tayo ng institution namin, babanatan tayo ng babanatan, na corruption, di dapat pwede yun. As long as it is devoid of influence, Mr. President, by the legislator, on the choosing, on contractor, on the kalokohans that happened there, as long as it is no corruption, it is transparent and requested by the agency, I don't see anything wrong, Mr. President. For as long as projects are properly implemented, that they are neither ghost projects nor substandard. Yan ang importante. Hindi po siya dapat ghost projects or substandard, Mr. President. And they are devoid of any influence from the proponent legislators that could lead to corruption. That is the statement I made to Tinigyan ni Senator Juan Miguel Zubiri kaugnay ng nasabing revelasyon ni Secretary Bunuan. Tinanong din ng prosekusyon itong si Bunuan kung sino-sino ang nakikita o kaya naman ay nakakuha ng listahan ng mga proyekto na mula sa dating Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Roberto Bernardo at binanggit niya sina Senators Christopher Lawrence Bongo at Senator Robin Hood Robin Padilla at Senator Jinggoy Estrada. Sinabi rin ni Bunuan na nagpapasalamat sa kanya si Senator Amy Marcos para sa kanyang assistance. Samantala, sinabi naman ni Senator Marcos na wala siyang alam sa tinutukoy na pasasalamat ni Bunuan at iginit naman ni Padilla na dapat ay linawin ang konteksto ng kanyang pagkakabanggit dahil ang listahang tinutukoy umano itong may nakalagay na FLR o for later release ay kinakailangan umano suriin. At narito ang tinig ni Senator Amy Marcos. Wala akong alam dun. Hindi ko alam, nagpasalamat saan. Para din naman ako nagpapasalamat sa lahat ng department kung meron silang gagawin sa Ilocos Norte.
kailan o kababayan ko si Secretary Buloan. Hindi ko alam kung anong pagkasalamat ang tinutukoy dyan. Nagpapasalamat rin naman ako kay Secretary Gatchalian, yung dati Secretary Albosa. Parati naman kami magalang sa Ilocos at kinikilala ang utang ng loob. Pero hindi ko alam kung ano yan. Lagi yan ang mga pahayag ni Senator Amy Marcos kaugnay sa mga aligasyon ni Bunuan. Rin namang itinanggi ni Senator Go na may ipinasa siya na listahan kay dating Public Works official Bernardo at nilinaw na maraming listahan ang kailangang aksyonan ng Department of Public Works and Highways na hindi otomatiko na nangangahulugan na may kaugnayan sa flood control o kaya ay korupsyon. Narito ang karagdagan namang mga bahagi niyan sa salaysay o statement. Ito si Senator Christopher Lawrence Bongo. Mahirap po mag-react sa isang issue na hindi natin alam anong pinagbabasihan at ano ang motibo. Marahil mas mabuting ibalik ang tanong sa nagbanggit nito. Base sa sinabi ni Mr. Bunuan, parte ito ng kanyang testimony sa Sandigan Bayan kung saan may hinaharap siyang kaso. Siya ang akusado, it would be best that he focuses his defense on proving his innocence rather than dragging our work as legislators into their mess. Dinamay pa kami ni Senator Robin. Una sa lahat, kung may ipinasang listahan ng isang undersecretary niya sa kanya ng mga proyektong galing daw sa opisina ng isang senador, anong listahan ba ang tinutukoy niya? Dahil sigurado po ako na wala naman tayong ipinasang listahan kay Yusek Bernardo. Gayunpaman, kaysa lagyan agad ng mali siya, natural naman na magkaroon ng koordinasyon at komunikasyon ang legislatura at ehekutibo lalo na sa pagdating ng pagbantay ng tamang implementasyon ng mga proyekto. Lagi yan ang mga pahayag ni Senator Christopher Lawrence Bongo. Sa ibang balita naman tayo mga kabombo at mga kastar nation, ng Department of Education ay makikipag-ugnayan daw sa Department of Public Works and Highways para sa dagdag na evacuation centers at nasa 8,000 paaralan apektado ng bagyo at ng habagat. Alamin natin ang mga karagdagang detalye atid ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jai, makikipag-ugnayan nga ang Department of Education sa Department of Public Works and Highways para yan sa karagdagang mga evacuation center doon sa mga lugar na madalas tamaan ng kalamidad. Ayon kay Department of Education Secretary Sani Angara, layunin nitong mabawasan ang pressure sa mga paaralan na gawing evacuation centers tuwing may malakas na ulan, bagyo o pagbaha. Anya, mahalagang magkaroon ng mga dedikadong community evacuation centers upang mapanatiling nakalaan ang mga paaralan para sa pangunahing tungkulin itong maghatid ng edukasyon. Iginit ni Angara na ang matagal na paggamit sa mga paaralan bilang evacuation centers ay maaaring makaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante at makadagdag sa learning loss. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Education Secretary Sani Angara. Help of DPWH siguro dyan dahil yung batas dyan is DPWH yung responsibility to build evacuation centers. So in fact, the purpose is to not put pressure on the schools actually. Because pag may evacuation centers, hindi schools yung tatakbuhan. Diba? So papatulong kami sa kanila dito sa construction ng evacuation centers. Umabot na sa tinatayang 8,000 paaralan sa buong bansa ang unang naitalang naapektuhan ng sunod-sunod na sama ng panahon kabilang ang mga bagyong Luis at Maymay at epekto ng habagat. Tinatayang 6 na milyong estudyante naman ang naapektuhan ng mga kanselasyon ng klase, kaya kailangan ng recovery period upang mabawi ang mga nawalang aral ng pag-aaral. Sinabi ni Angara na isinasaalang-alang na sa bagong 3-term school calendar ang mga posibleng class suspension dahil sa kalamidad, kaya may pagkakataong mabawi ng mga estudyante ang mga araw na nawala sa klase. Gayunman, iginiit ng Department of Education na mas makabubuti pa ring magkaroon ng sapat na evacuation centers upang hindi na kailangang gamitin ng matagal ang mga paaralan bilang pansamantalang tirahan ng mga evacuees. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Para
oras natin sa buong kapulungan, 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pansamantalang ipinagbawal ng Department of Migrant Workers o DMW ang deployment ng mga Filipino seafarers sa Northern Black Sea dahil yan sa patuloy na bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon nga kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, inabisuhan na ang mga manning agency at principals na huwag muna na magpadala ng mga Filipino na tripulante doon sa naturang lugar. Patay sa security assessment ng Department of National Defense at Department of Foreign Affairs. Sinabi ni Kakdak na maaring tumuloy ang mga barko sa Northern Black Sea kung walang sakay ng mga Pinoy na mga seafarers. Ngunit hindi ito dapat na pasukin ng mga barko na may Pinoy crew at umabot umano sa 20 barko na may mga Filipino seafarers ang inatake ng mga drone at missile na nakapekto naman sa 282 Pinoy crew members. Sa bilang na ito ay 261 ang ligtas habang 174 naman ang nakauwi na dito sa Pilipinas. 3 Pinoy seafarers naman ang nasawi sa mga pag-atake na yan at 1 ang patuloy na nawawala. Ayon nga kay Secretary Kakdak, inaasahan na may uuwi ngayong linggo ang labi ng isa sa mga nasawi na nakita sa Armenia habang isinasagawa naman ang repatriation sa isa pang biktima. Samantala, ibinahagi ni Secretary Kakdak na 3 Filipino seafarers ang inatake umano ng mga individual sa isang community malapit sa may Bristol Island o doon sa may England matapos ang pagdaong ng kanilang barko. 2 ang nakauwi na sa Pilipinas habang ang isa ay nananatili pa rin sa intensive care unit. May mga suspect naman na nasa kustodiya na ng United Kingdom authorities upang isama doon sa investigasyon at tinutulungan naman ng Department of Migrant Workers ang pamilya ng mga nasugatang seafarers na makapunta doon sa United Kingdom. Pa tayo ng karagdagang report mula sa ating news team, mga kabombo at mga ka-Star Nation, kaugnay ng mga kaganapan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na atin pong tinutugay-gayan. Kuha tayo ng update dyan sa tanggapan ho ng Department of Justice at ganoon din sa mga kalapit po na mga kaugnay na ahensya, may kinalaman pa rin dito sa mga iniimbestigahang bagay. Lalo't lumalalim na ho yung mga investigasyong isinasagawa sa iba't ibang mga usapin dito sa ating bansa. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, inihayag ng Department of Justice na halagang 120,000 piso ang inirekomendang piyansa sa korte para kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, ang bail recommendation ay kaugnay sa kaso of grave threats na inihain ng kaguran kontra ikalawang Pangulo. Binase at nadeterminaan niyang naturang rekomendasyong halaga ng kabiran pampiyansa sa bail bond guide alinsunod sa batas. Ito makaraan lamang kasi ay formal ng sinampahan ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte ng kaso grave threats kaugnay sa pagbabanta nito sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at former House of Representatives Speaker Martin Romualdez. Kaugnay niya natin panggana si Attorney Polo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. Well, the recommended bail is 120,000 pesos. Okay, for that count. This is one count. Hawak ko dito, no? Yes, per count. But again, there's only one count. The information we have is only one. The bail, of course, is determined by the bail bond guide. Nasa batas din po yan. Samantala, Bombo Dennis, maibahagi lamang din natin na kapansin-pansin yung biglang pagbuhos ng malakas na ulan nitong umaga dito sa Maynila, kung saan patuloy pa rin nakararanas ng pabugso-bugsong pag-ulan pati mga kratig na lungsod dito sa Metro Manila. Sa ibinahagi niya online post ni Manila Mayor Francisco Escomreno Dumagoso, umabot na sa higit 200 sako ng basura ang nahakot, partikular sa Paseco Beach
ng Department of Environment and Public Services ng lungsod. Inumok naman nila ang publiko na makiisa sa pagpapanatili ng kalinisan at tamang pagtatapon ng basura. Kasabay sa pabago-bagong lagay ng panahon, tiniyak ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na sapat at mayroong supply ng gamot ang mga ospital at health centers sa naturang lungsod. Ating pakinggan naman ang alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. We made sure na may mga available na produkto o gamot sa ating mga healthcare facility, whether it is in community or whether in our hospital, owned and operated by the city government of Manila, is ready. Ready with regard to our medical professionals are in place. Our supplies for medicines is in place. Bukod sa Maynila, Bombo Dennis, danas din ang pagulan maging sa mga kalapit na lungsod ng Pasay, Quezon at Makati City. Habang ang lokal na pamahalaan naman ng Navotas City ay ibinigay ang kalagahan sa pagkakaroon ng episyenteng flood control system. Kanilang kinilala ang pagbibigay halaga sa proyektong flood control na makatulong umano lalo na sa panahon ngayon na maulan dulot ng habagat. Anilay, sa kabila ng patuloy na pagbuhos ng ulan, patuloy na pinagagana at ang coastal dike, gates, concrete box culverts at pumping station ng lungsod. Layon daw dito na mapanatiling kontrolado ang tubig baha at mapigilan ang seawater na makapasok sa mga komunidad kapag high tide habang inaalis ang tubig ulan mula sa mga kalsada. Bigyan din ni Navotas Representative Chubby Chanco na bagamat kita ang naitutulong ng flood control system sa lungsod, hindi pa umano ito kompleto at maaari pang kinakailangan ayusin. Kung kaya titiyakin daw nilang patuloy na mabibigyan atensyon ang mga proyektong makapagbibigay proteksyon sa mamamayan kontra sa dulot ng pagbaha ng malalakas na pag-ulan at mataas na tubig. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Opisyal nang nagretiro mula sa National Basketball Association o NBA ang triple-double king na si Russell Westbrook. Yan ay matapos ang 18 season sa naturang liga. Pinili ng batikang point guard ang pagretiro mula sa liga sa kabila ng mga offer mula sa iba't ibang kupunan para naman siya ay mapabilang para sa 2026-2027 season. Kinabibilangan ito ng Sacramento Kings at ang Washington Wizards. Kung babalikan mga kabombo ang naging karera nito si Westbrook dyan sa NBA, napili siya bilang number 4 overall pick noong 2008 NBA draft sa pamamagitan ng dating kupunan na Seattle Supersonics. Ngunit hindi siya nakapaglaro sa naturang kupunan dahil naman tuluyang lumipat sa Oklahoma City ang team. Dito mga kabombo ay sinimulan ni Westbrook ang kanyang karera sa NBA kung saan ay inabot siya ng 11 season sa naturang kupunan kasamang iba pang mga stars na sina Kevin Durant at James Harden. Nagawa ng tatlo na dalhin ang Oklahoma sa finals noong 2012 ngunit tuluyan ding natalo sa Miami Heat. Sa kanyang pagretiro, hawak pa rin ng naturang player ang record sa Thunder bilang career leader sa scoring at assist, maging sa rebounds at sa steals. Noong 2016 to 2017 season, nagawa niya na mag-average ng triple-double sa buong season. Dito ay hawak niya ang 31.6 points at meron siyang 10.7 rebounds at 10.4 assist per game dahilan upang tuluyan niya na ibulsa ang unang Most Valuable Player Award. Sa huling 7 season ng kanyang karera diyan sa NBA ay nagpalipat-lipat siya sa mga kupunan mula sa Thunder patungo naman sa Houston Rockets, Washington Wizards, Los Angeles Lakers, Denver Nuggets at Sacramento Kings. Sa kanyang huling season, itong 2026,
nagawa pa rin niya na maglaro sa loob ng 58 games para sa Kings. Hawak ang average na 15.2 points at 6.7 assists at 5.4 rebounds. Bilang NBA star, siya ang ikalima sa may pinakamaraming career assists sa naturang liga. Hawak din nito si Westbrook ang pinakamaraming triple-double sa buong NBA. Kaya binansagan siya bilang triple-double king. Sa ibang balita naman, makabombo, asahan ang pagbaba nitong airfare sa huling bahagi ng Agosto ng kasalukuyang taon. Ayon sa Civil Aeronautics Board, bababa ang fuel surcharge level sa level 12 sa August 13 to August 31. Sa ilalim ng bagong panuntunan, nasa 389 to 1,000 mahigit ang maaring bayarang fuel surcharge sa domestic trips. Aabot naman sa 1,000 mahigit hanggang 9,000 pesos ang babayaran para naman yan sa international flights. Baba tayo ng mga karagdagan report mga kabombo at mga ka-Star Nation mula sa ating mga news team o sa ating mga reporters at yung mga tinugay-gaya ng mga kaganapan at aktibidad sa nakalipas ho ng mga oras at kaugnay ng mga napapanahong paksa mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kuha tayo ng update dyan sa Department of Energy dahil tiniyak ho ng ahensya na aktibong pakikipagtulungan doon sa mga tanggapan ng gobyerno upang maalis na ng tuluyan yung system loss charges. May balita si Bombo Cindy Graida. Dennis, tiniyak nga ng Department of Energy ang patuloy na pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tuluyang maalis ang system loss charge sa billing ng kuryente. Ayon kay Department of Energy Secretary Sharon Garin, patuloy ang talakayan sa Kongreso ukol sa mga usaping technical at non-technical na nagdudulot ng aberya sa kuryente. Sa usaping technical loss, pinag-aaralan ng ahensya ang pagsasaayos ng sistema, partikular na ang pagpapalit ng mga lumang wiring at kagamitan. Sa kabilang banda, sa usapin naman ng non-technical loss, patuloy umano ang kanilang pag-aaral kasama ang mga eksperto upang makabuo ng tamang disenyo na makababawas sa nawawalang kuryente. Inahayag din ito ang pagbuo ng isang multi-agency task force kasama ang National Electrification Administration, Energy Regulatory Commission at iba pang ahensya upang magsumite ng mga panukalang reforma sa budget at polisiya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. We have created a multi-agency task force, National Electrification Agency, Administration, ERC, even NAPOCOR, Transco, DOE, para po ihanapan po ng paraan. Now, our objective is to have zero on that, no? Na i-eliminate siya. So, each agency is now preparing their proposals on what reforms they need to do, whether it's budget, whether it's policies. So, inaayos pa po, we ask them to submit this week. Dagdag niya, kinakailangan umanong pagsamahin o i-consolidate ang mga panukalang ito para sa gagawing cost-benefit analysis na magbabalanse sa posibleng mga gastusin at sa halagang mababawa sa system loss charge. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. There has to be a cost-benefit analysis of that. Baka hindi naman pwede na sobrang gastos para mabawasan ng 1 centavo ang system loss. So we need to find that proper balance and maybe find other solutions, whether it would be technical, ayusin natin yung mga system natin sa grid natin, or kailangan palitan ng mga wiring natin or mga equipment natin. And that is something that we are waiting for, as kailangan nila ng time to assess. But the objective ultimately is to have not charge people with electricity that they don't use. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan. Yung tuntunin sa cross-examination sa testigo kaugnay ng misleading questions ay pinaliwanag ng isang constitutional law expert. Narito ang naging panayam ng Bombo Radio Dagupan.
Ipinaliwanag ng isang constitutional expert ang mga tuntunin sa cross-examination ng testigo sa gitna ng paggamit ng misleading questions sa cross-examination sa ika-15 araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Atty. Joseph Emmanuel Serra, constitutional expert at political analyst sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan, pangunahing tuntunin sa cross-examination ang paghamon sa pundasyong inilatag ng opposing counsel sa direct examination. Aniya dapat ay alam ng abogado ang sagot sa mga itatanong sa cross-examination habang kinakailangan ding may kaugnayan ng mga tanong sa isyong tinatalakay. Pinapayagan din umano ang paggamit ng leading questions o mga tanong na maaaring sagutin ng yes or no sa cross-examination. Paliwanag ni Serra na iba ang proseso sa direct examination kung saan karaniwan iniiwasan ang leading questions. Sa bahaging ito, mas ginagamit ang mga tanong na nagsisimula naman sa why, how, who at when upang malayang maipaliwanag ng testigo ang kanyang sagot. Sa cross-examination naman, maaari umanong gumamit ng leading questions na diretso at maaaring sagutin ng yes or no. Naging usapin ito sa paglilitis matapos magtanong si Defense Counsel Attorney Christine Ferrer sa testigong si Silene Del Campo, ngunit nag-elaborate ang testigo sa kanyang sagot. Dito na iginit ni Prosecution Counsel Attorney Lorna Capunan na hindi dapat gumamit ng misleading questions sa cross-examination. Matatandaan na pinunari ni Capunan ang umano'y pagpapatigil ni Ferrer sa testigo habang nagsasalita pa lamang ito. Samantala, iginit naman ng depensa na hindi direktang sinasagot ng testigo ng yes o no ang mga tanong nito. Binigyan din ng depensa na may pagkakataon ng prosecution na nagtanong ng clarificatory questions sa redirect examination. Pag nagpo-cross-examine ka at hindi ka dapat nagtatanong kung hindi mo alam yung sagot. Pero kailangan relevant yung tanong mo at pwede kang magtanong ng leading question sa cross-examination. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang grupong karapatan, pinuna ang pag-uugnay ni Senator Robin Padilla sa New People's Army recruitment at confidential funds. Kuha tayo ng report nito kanya na Bombo Radyo Rojas. Pinuna ng grupong karapatan ang naging pahayag ni Senator Judge Robin Padilla kaugnay sa isyu ng umano'y NPA recruitment at sa aligasyon ng maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Raul Manuel, Karapatan National Council member, sinabi nito na tila hindi nakikinig ng maigi si Padilla sa mga naging talakayan sa impeachment trial kaya nakapagtatanong umano ito ng mga bagay na malayo sa pinag-uusapang isyu. Matatanda ang nagbanggit si Padilla ng ilang paaralan na umano'y nagsilbing recruitment hubs ng New People's Army o NPA at tinanong si COA ECFAO State Auditor Silene Del Campo kung kabilang din sa responsibilidad ng Vice President at dating Education Secretary ang mga estudyanteng nasa naturang mga paaralan. Inihambing din ni Padilla ang sinasabing 5.8 billion pesos na budget ng NPA batay sa impormasyon umano mula sa National Intelligence Coordinating Agency o NECA sa 612.5 million pesos confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education ay inakusahan ng prosecution na misuse. Para kay Manuel, hindi umano sapat na dahilan ng issue ng NPA recruitment upang may ugnay ito sa pangunahing usapin ng impeachment case, particular sa aligasyon ng maling paggamit ng confidential funds. Iginiit ng grupo na dapat nakatuon ang mga tanong at talakayan sa maisyong direktang may kaugnayan sa mga aligasyon at ebidensyang iniharap sa impeachment proceedings. Sobrang obsessed siya dyan to the point na hindi niya pinakinggan yung mga sinasabi ng witness doon sa impeachment trial. Malinaw, nakailang witness na nga, walang sino man yung nakapag-testify na ginamit nga talaga ang confidential funds ng OVP o ng DepEd para sa ganong objectives, yung pagsugpo daw ng recruitment ng mga rebelde sa loob ng mga paaralan. Mula rito sa impila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News,
Ito si Bombo Jamelus Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantalang mga kabombo, masela ng susunod nating balita dahil may resto bar doon sa Coronadal na ni-raid ng mga otoridad. Dalawang palapag dalawang opisyal ng naturang establishmento ang arestado at siyam na kababaihan ho yung na-rescue. Sinasabing ito ay biktima ng human trafficking. Alamin natin ang mga karagdagang update mula sa Bombo Radio Coronadal. Ni-raid ng National Bureau of Investigation Central Mindanao Regional Office o NBI SEMRO ang isang resto bar sa Barangay Zone 1, Coronadal City na nagresulta sa pagkakasagip ng siyam na kababaihan, kabilang na ang isang minor de edad. Dalawang floor managers ng establishmento na aresto dahil umano sa pagkakasangkot sa pinaniniwalaang human trafficking activities. Ayon kay Investigation Agent 3 Elias Liaño Jr. ng NBI Region 12, nasa edad 17 hanggang 27 anyos ang mga nasagip at patuloy pang biniberipika ng otoridad ang kanilang edad at iba pang mga detalye. Nasa kustudiya ng NBI ang mga nasagip para sa kaukulang proteksyon at assistance habang napapatuloy ang investigasyon. Samantala, sumailalim naman sa proseso ang dalawang naarestong floor managers kaugnay sa posibleng pagsasampa ng kaso. Kasunod ng operasyon, sinabi ng Coronadal City PNP na paigtingin ito ang monitoring sa mga resto bars at iba pang establishmento sa lungsod upang maiwasan ang human trafficking at iba pang illegal na aktibidad. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Harold Cornel, regular ang police visibility at pag-iikot ng kapulisan lalo na sa gabi upang matiyak na walang kontrabando, armas at iba pang illegal na gawain sa mga establishmento. Nagwawala rin ang hepe ng kapulisan sa mga business owners na maaaring managot sa batas ang mga mapapatunayang gumagamit ng kanilang establishmento para sa human trafficking at iba pang illegal na aktibidad. May kami isang minor, 17 years old. But yet, we still have to establish the true age ng bata. So, we requested the certification or certificate of leave of birth from the Philippine Statistics Office. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donald Pitogo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Sa Colombia, nananatiling walang kuryente. Tulong mula sa iba't ibang bansa, dumarating na. May report ang Star FM Bacolod. Dumarating na ang mga tulong mula sa iba't ibang lugar para sa Colombia. Matapos itong tamaan ng magnitude 7.4 na lindol, lumobo na sa mahigit 200 ang bilang ng mga nasawi ayon sa mga lokal na opisyal. Nananatili namang walang kuryente at iba pang pangunahing serbisyo sa ilang indigenous communities na nagpapahirap sa isinasagawang rescue at relief efforts. Nagpahayag din ng pakikiramay at pakikiisa ang mga royalty ng Monaco na sina Prince Albert II at Princess Charlene sa mga mamamayan ng Colombia matapos ang mapaminsalang lindol. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa mag-asawang Giovanni at Violeta Trujillo, Bombo International Correspondent sa Colombia, nananawagan ang mga ito sa publiko na ipagdasal ang lahat ng mga apektado ng lindol. To also pray for extra help. Divine help is always important. And mostly this government, thank God, they believe in them and they introduce that one to the whole people to let them know that God exists. So now in this moment, we will try our best praying and also asking for other people to pray about the country, like they did in Venezuela. That happened just some months ago. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Etong Pangasinan Pride na si Renz Braille Ondocon wagi bilang Mr. Tourism Ambassador Universe World 2026 sa katatapos lamang na competition na ginanap sa Malaysia. May report ang Star FM Dagupan.
Nasungkit ng 19 anyos na si Renz Bryle Ondocon na tubong Mapandan, Pangasinan ang titulong Mr. Tourism Ambassador Universe World 2026 sa katatapos lamang na kompetisyon na ginanap ngayong buwan sa Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Bukod sa pangunahing titulo, nasungkit din ni Ondocon ng espesyal na parangal na Mr. Intellectual at Best in Smartwear. Sa panayam ng Star FM Dagupan kay Ondocon, ito ang kauna-unahang international competition na kanyang sinalihan kung saan ayon sa kanya, matinding preparation at disiplina ang naging susi sa kanyang tagumpay. This journey was never be easy. Behind this journey were countless sacrifices, sleepless nights, discipline, preparation, and an unwavering faith in God. I trained not only physically but also mentally and emotionally because I believe that a true king is ready to lead with purpose and integrity. Ang Mr. Tourism Ambassador Universe ay isang international male pageant na naglalayong itaguyod ang turismo, kultura at pagkakaibigan sa pagitan ng iba't ibang bansa kung saan bukod sa pisikal na kaanyuhan, sinusukat din sa kompetisyon ang personalidad, komunikasyon, advokasya at kakayahan ng mga kandidato bilang mga ambasador ng turismo. At yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Mia and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas at Mindanao. Maging sa ibayong dagat, dapat updated ka. Kaya naman, nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa mga lalawigan mga kabombo, mga susubaybayan dito sa Northern Luzon ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Kagaya ho dyan sa probinsya ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa area ng Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Samantala, dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan din ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern Luzon, nariyan naman ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mapapanood naman at mapapakinggan ang susunod na Bombo Network News mamayang ika-6 ng gabi, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kaya't inyong subaybayan ang ating patuloy na balitaan. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa detalye sa madalagwan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Unahon ini nato nining ginpanigayon sining pag sinapol kagapon sining adlaw
may kantanan sa sining pagduso ni 5th District Board Member Dr. Darl Tupas sining isa ka ordinansa nga protehiran ang mga fisher folk batok sa mga dalagko nga commercial fisher. Kasunod sa desisyon sa Supreme Court, may kantanan sa pagpalapad paginiya sang sarang nga mangingisdaan sa mga commercial fisher blang. Pisar pa man iyang way pa na din nakalabot sa bahin niya sa kadagatan or baybayon sa probinsya sa Iloilo. Hambal gani isang board member bilang isa ka doktor, prevention is better than cure kuno. Rason nga ti duso ining nasabitan nga ordinansa si Bombo Glenet Delit. May follow-up report. Bombo Glen, sa report, please go ahead. Bombo Chan, ginaduso ni Iloilo 5th District Board Member ni Leto C. Tupas ang proposed provincial ordinance nga nag-delineate sang municipal waters kag nag-regulate sang commercial fishing sa probinsya sang Iloilo para maprotektahan ang municipal fisher folk kag marine resources sang probinsya. Sa joint committee hearing sang Committee on Aquatic Resources kag Committee on Agriculture, naging panguluhan ni Topas gintalakay ang proposed ordinance upod ang mga eksperto, representatives sang nag-lain nga ahensya kag stakeholders. Lakip sa gintalakay sa hearing ang posibleng epekto sa Mercedar case kag ang House Bill number 5606 upon atin ang 15 Kilometro Act nga nagatuyo nga magpalig-on ang proteksyon kag preferential access ang small scale kag subsistence fisher folk sa sulod sang 15 upon 15 kilometer municipal waters. So kay Tupas, bisan wala pa nag-cover sa katubigan sa Iloilo ang particular na ruling, kinahanglan nga magpreparar ang probinsya bangod may mga commercial fishing corporations nga nagapangayo man sa permiso nga makapangista sa municipal waters. Bangod sini, ginapanukot sa proposed ordinance ang pag-delineate o kon pagklaro sa eksakto nga boundaries ng 15 o kon 15 ka kilometro municipal waters kag pag-regulate sa commercial fishing sa sulod sini. Lakip sa proposed ordinance ang pag-reserve sang fishery activities para sa municipal fisher folk sa ila duly registered cooperatives o organizations samtang ginadilian ang commercial fishing vessels nga sobra sa 3 ka gross tons sa sulod sang delineated municipal waters. Ginadilian man ang paggamit ng active o destructive fishing gear. Suno kay Tupas, importante man nga ma-establisar ang husto nga basihan sa pag-delineate sa municipal waters, ilabi na sa mainland kag mga isla ug malikuwan ang posibleng boundary concerns sa tunga sang mga banwa kag probinsya. Ginalawman ni Tupas nga matapos ang refinements ng proposed ordinance kag makabulik kini sa pagprotekta sang municipal fisher folk, pangabuhian kag marine resources sang Iloilo. Yari aton pamatian ang pahayag ni Iloilo 5th District Board Member ni Leto C. Tupas. Kaya si Board Member Dr. Tupas ang 5th District of Iloilo. At now as chairman ako sang aton aquatic resources, fisheries and aquatic resources. Nag-umpisa ini nga nagpatawag subong kay may ara privilege speech ang aton nga board member dito kahilig, which is entitled Fish Talk. Amon ni siya concerning sa Mercedar nga case wherein sang Supreme Court nag-decide to increase the kilometers para sa commercial large fishing into 20 kilometers. So nagtawag kami subong because there's a need to protect this aton sa Iloilo. Even though ang coverage ng decisions ng Supreme Court does not cover the waters around Iloilo. Bali dito pa lang to sa area sa Palawan. But with that in question, mas manamo gid unahan naton. So ang para gani as a doctor, prevention is better than cure. So ang himuon ta is kay unta gid nga maunahan ta. So we invited experts tanan-tanan subong for their opinion. Bali from privilege speech, nag-decide na lang ako to create a proposed provincial ordinance. So, dito naman nag-focus and now, gina-improve and a little bit refinement pa siguro. And hopefully, maumpisahan kag matapos as soon as possible and could help sa probinsya sa Iloilo para maprotektahan naton ang aton mga karagatan kag mga natural sources within that. May nag-file man sang bago nga case nga ask man sila sang ila nga kung pwede man sila nga maka-puwa sang another place naman, another commercial fishing vessels naman. So that's why there's a need nga i-protect ang aton man nga area. Well, they're very positive for this one dahil kay ang ini
pag may ara kita protection, kay damo gali nga mga concern. Ang borders ang aton nga towns, borders ang aton nga mga province, so may ara mga concerns. So bali dira we delineate subong ang aton nga mga borders ang aton mga municipalities to the proper right process. With cooperation sa tanan nga mga sectors and agencies, makaya gid gali na. Ang isa nga pinaka importante nga ma-define because there's school of thoughts. Bali ano bala ang basis sang aton kung diin makuha sa mainland bala o sa island. Okay? So balik sa akon, which is the best for Iloilo? Amo na iya ang akon nga kuwaon. What is best for Iloilo within the boundary of laws sa national law? So because pila ka years na wala man Japon na resolve kung ano ang doctrine nga gamiton. So ang sa akon lang subong is solution within the boundary of laws. Nabatian ang pahayag ni Iloilo 5th District Board Member Nelito C. Tupas. Bombo Chan? All right. It is si Bombo Glenette Jimenez Delis, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Glenette Delit sa imo siniyang follow-up report. Ti malon mo ara pa man sa Palawan, layo pa na diriya sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Ara mga nito sa Palawan pero ti balgani ni board member Tupas sinya prevention is better than cure. Sang sa maglabot punto nga ti mawadaan niya sang palangabuyan diri karon ang aton sini nga mga fisher folks. Kon maglabot na diri karon or for example abi malakip sa sining panugot sa mga dalagko nga mga commercial vessel ngani, commercial fishing vessel nga magsulod diri banwa. Di mas mayo na yang may ara kita karon sang balasian nga mga pagsulundan man or mga regulation. 10 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Siren Nases. Siyudad sang Iloilo may 4 na or may 14 ka mga yakap accredited clinic. Sa accredited clinic kani may ara sang 75 ka mga nagkalilain sining bulong sarang libre mangkon sa mga kauturan sini naton. Kag subong man ang aton sining alkalde naghatag sa nagakigo nga pagtamod may kantanan sa sining estado sang elektrisidad diri iya sa bahin sang siyudad sang Iloilo nga masami nag-eksperyensya kita sang brownout bangod man gani sa manual load dropping. Bangod sa status karon sang aton sining power grid sa National Grid Corporation of the Philippines. Kung madumduman pa humalin sa nakaligad sining mainadlaw, yara kita sa yellow and red alert status. Di may plano karon diri si Mayor Raisa Treñas nga magasapol sa nagkalinain sining stakeholders. Agod nga may istoryahan ang mga nagakigo sini nga paghimuon man nga lihok. Istoryahan aton ina with a Bombo Siren Nases diri man sa aton sini karon nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kag karon sino ay hanto ang nagapanag-iya sang plastic sini nga ginapatihan na illegal nga droga na wigit sa may distrito sang Haro. Kag ining na-recover naman sa Provincial Drug Enforcement Unit nga balor or masobra 1.4 million pesos nga illegal sini nga droga. Balikan ta na karon diri man sa aton sini panay niya nga pagpangalagad check kanay naton balita ni Bombo Siren Nases sa City Hall. Bombo Sai, sa report please go ahead. Bombo Champ naglabot na sa 1.7 million akong 21.12% sang halos 8 ka milyon ka sulhot members sa dependence sa Western Visayas. Kalakip na ang Negros Occidental ang naka-enroll na sa Yaman ng Kalusugan Program o Kuniyakap. Apang diri sa syudad sang Iloilo, may 14 na kayakap clinics ang accredited sang PhilHealth para makahatag sang primary healthcare services sa mga miyembro. So para sa aton mga kabombo, yari ang 14 kayakap clinics ang accredited sang PhilHealth para mahatagan din kamo sa mga primary healthcare services nga makabulig sa inyo when it comes sa emergency. So, ang una, ang Biofera Medical Diagnostic Center. Pangadua, ang Family Planning Organization of the Philippines Community. Healthcare Birthing Center and Laboratory Incorporated. GCJ Diagnostic Center.
Haru 1 and Haru 2 District Health Center, Mandurriao District Health Center, Medicos Diagnostic Center and Medical Clinics, Medicines Laboratory Center Incorporated, Molo District Health Center, Police Regional Office 6 Primary Healthcare Hospital, Santo Rosario District Health Center, West Visayas State University Medical Center, kag Western Visayas Medical Center. Apang ginathag sang PhilHealth 6 nga kung magpa-check up sa private yakat clinic, posible nga may bayad nga tubtob 900 pesos suno sa pulisiya sang PhilHealth. May ara ba nga private yakap clinics man nga wala nagapanukot sang charge sa pasyente, apang suno diri kay Marjorie Cabrieto, PhilHealth Regional Vice President sang Western Visayas, iya ginpahayag nga 200.86.12 million na ang ginbayad sang PhilHealth sa healthcare providers para sa first patient encounters halin Enero 1 tubtob Hunyo 30 subong nga tuig. Kabahin man sang yakap ang konsultasyon laboratory kag diagnostic test kag 75 ka essential medicines. Kag sa 75 ina kabulong may ara sang 54 gid kabulong ang ma-access paagi sa gamot providers, samtang 21 naman kabulong ang makuha naton sa yakap accredited clinics. Apang ginpahayag diri ni Cabrieto nga ang enhancement sang una nga konsulta program ang yakap mangud ginupod na diri ang guaranteed and accessible medications for outpatient treatment o kon gamot. Apang sa diri may 75 lamang ka libre ka bulong nga maabil nato no, kalakip na diri ang antimicrobials o kon bulong sa infeksyon, antithrombotics para sa mga dugo nga nagsulong o kon pangatlo diri ang para sa asthma kag chronic obstructive pulmonary disease o kon COPD, other supportive or other therapy medicines. Kalakip man diri sa 75 kalibre nga bulong ang bulong para sa mga diabetes at dugang pa diri ang anti-dyslipidemia o kung bulong sa mata o kung mataas ni mga kolesterol, dugang pa diri ang anti-hypertensive and cardiology o kung bulong sa mataas nga pressure sa dugo kag bulong man sa korason. Kag dugang pa diri ang mga bulong pagidno sa nervous system. So para sa atong makabombo kung para paano ikaw maka-avail sa sining 75 ka free medicines diri sa syudad sang Iloilo, kinahanglan anay una nga magpa-check up ikaw sa imo na pilian nga yakap clinic. Ikaduha, magkuha sang reseta nga may unique prescription security code o kon UPSC. Ikatatlo, dalon ini sa accredited gamot facility upod ang imo nga government issued ID. Kapag-apat, pirmahan ang gamot availment slip nga ginhatag sa imo pharmacist bilang pamatuod nga nabaton mo ang bulong nga yara sa reseta. Kagsuno man sa PhilHealth, libre ang mga bulong nga yara sa gamot list, apang kung ang ginreseta nga bulong wala sa listahan o kung naglapaw sa 20,000 pesos na benepisyo, ang membro o kon pasyente ang sarang magabayad sang kinahanglanon nga kantidad. Kagdugang pa diri niya, ang kada miyembro ukon ang dependent mayara gid sang 20,000 pesos nga balor sang benepisyo sa bulong kada tuig. Kag ginatag man diri nila nga ang 54 ka klase na mention ko man kagina nga ang 54 ka klase sang bulong nga nalakip sa gamot list makuha ini bisan diin nga accredited gamot facility, kag samtang ang 21 naman ka mga bulong pwede ma-avail sa napilian nga yakap clinic. So diri sa syudad sang Iloilo para sa atong mga kabombo, may 14 na kita ka yakap clinics nga available, kaga pwede na lang kamo dira ka kung gusto niyo ma-avail sang free nga 75 ka bulong, amat-amat lang kamo pa-register. Kaga pwede man kamo maka-visit sa official Facebook page ng PhilHealth para mabalaan kung paano ikaw makalibre sa pulong. Yari pamatian naton ang nanging pahayag ni Regional Vice President ng PhilHealth, Marjorie Cabrieto. Libre ini sa mga pampubliko ng mga yakap providers. Tanan ng mga RHUs, almost rural health units or city health offices diri sa probinsya sa Western Visayas, accredited na naton as yakap provider, yakap clinic. So wala gid problema ang aton nga mga miyembro nga kung sa tingin sila makadto, because they can always go to any yakap RHU. Because sa yakap clinic nga private, there is a co-payment of 900. Basi bala mga question ko mga ginmansyon to ni RBP nga libre ko, no? Pero kung sa private ka mo, there will be a 900 pesos na co-payment.
But I think there are some yakap clinics na private nga wala man sila nag-charge sa 900. O depende na inan yan, no? But sa among mga polisiya, pwede makasuport sa iya ang private clinic sa 900 maximum only, no? Also, the yakap is an enhancement of the konsulta. Kung aware ka po sa konsulta, no? Before. Because sa yakap subong, in-enhance na siya, kaya dala na namon ang gamot. Gamot, again, is a shortcut for guaranteed access on maintenance outpatient treatment, no? Galigin gamot na natin para easy ang retention, no? Nakabayad na ang atong PhilHealth sa masubra 21 million sa sulod lamang sa duha o kung 3 ka adlaw nga processing. Yes, we are proud to say na ang amon nga processing sa amon nga claims sa halin sa provider nato sa mga gamot, no, ang ini mga yakap benefits, mga 2 to 3 days lang ini, no. Nabatian ang nanging pahayag ni Regional Vice President sang PhilHealth 6 Marjorie Cabrieto kag dugang padre niya Bombo Champ no sa karon mayara nakita sang 237 ka accredited yakap clinics, 177 gamot providers kag 188 facilities para sa cancer screening test diri man sa Western Visayas kalakip man ang Negros Occidental kag dugang pa niya masubra naman 21 million na ang nakabayad sang PhilHealth nabayad sang PhilHealth para sa aton mga gamot providers nga proseso man ang claim sa sulod lamang sang duha to 3 ka adlaw, Bombo Champ. Alright, now klarohon ko lang, Bombo Siren. Kung member ikaw sang PhilHealth kag ang bulong or may ginabatsyag kang balatian nga ara sa registered yakap clinic, ma-avail mo inang bulong libre pero ang consultation is may bayad. Yes, Bombo Champ, kung sa private ikaw nga clinic magapakonsulta pero depende man ina sa private nga clinic no kay suno man diri kay Ma'am Marjorie Cabrieto nga ang maximum lang gid nga igasukot sa isa ka private clinic is 900 pesos pero may ara man nga private clinic nga wala man nagapanakot sang charge fee, Bombo Champ. All right, kag ang bulong nga sarang ma-avail sang isa iya ka PhilHealth member is 20,000. Yes, Bombo Champ, no kay suno man diri kay Ma'am Marjorie Cabrieto kay every year may ara ginabaton nga 20,000 pesos ang mga PhilHealth members o kung mga dependents nila pero apang kung maglapo ika sa 30,000 pesos na ara sa reseta sa imo bulong ang excess fee bayaran ina sang isa ka member or dependent sang PhilHealth member, Bombo Champ. All right. Kagdugang pa diri, Bombo Champ, no, ang para sa aton mga kabombo ang Western Visayas subong naga-experience sang yellow kag red alert sa power supply nga resulta ini sang rotational manual load dropping akong MLD agban sa aton syudad santo man sa abiso sang National Grid Corporation of Philippines para mabalance ang power system kung hindi enough ang supply para sa demand. Kay suno man diri kay Joy Pantilaga Guzal, spokesperson sa Office of the City Mayor kag sa Lunes magamit ang city government sa nagkrenain nga mga sector nga apektado sa nga ini nga manual load dropping kabahin na diri ang mga households, mga business mga workers, eskwelahan, hospital sa health facilities, public markets kag iban pa nga mga essential services agud mabatian man nato ng ilang mga winpalabot nga mga concern regarding sa ilang mga naka-experience man sila sang manual load dropping kay ini nagaapekto gid sa ila adlaw-adlaw nga pangabuhian, operasyon kag serbisyo sa publiko. Kag dugang pa diri ni Joy Pantilaga Guzal, spokesperson sang Office of the City Mayor, igapatawag man ang more power kag other concerned electric power authorities para maintindihan man sang iban nga mga concerned citizens ang sitwasyon kag makapangita gid sang concrete solutions para masolusyonan ining manual load dropping kag handa man ang city government para maghatag sang solusyon sa sining mga concerned citizen para hindi manaton makabig bilang normal nga parte sang adlaw-adlaw nga kabuhi ang ining manual load dropping. So yari pamatian naton ang nanging pahayag ni Joy Pantilaga Guzal, spokesperson sang Office of the City Mayor. Sa masunod nga semana natala na nga sa pulon sang aton nga alkalde Mayor Isa Tranias ang mga nagkalain-lain nga mga sektor no kaangay sa aton nga mga business group, ang schools,
hospital, mga health facilities, sa aton nga mga public markets, iban pa nga mga essential services para nga mabatian naton mismo kung paano ini nagaapekto sa ilang daily operations ang ining masami nga na-experiensyahan naton recently, no, nga rotational manual load dropping nga ginapatigayon sa nga More Electric and Power Corporation Santo man sa abiso sa nga aton nga National Grid Corporation of the Philippines, no. We understand nga ang NGCP naga-advise na sa more power sa manual load dropping kung hindi bastante o kung hindi sufficient ang aton sining supply versus sa aton nga demand para nga ma-maintain ang integrity kag ma-balance ang aton sining power system kung hindi enough bala ang aton sining supply i-compare naton sa aton sining demand. May mga power generators kita, especially diri sa Visayas, nga nag-force shutdown, no? So busilingon ging kulang kita sang supply sang elektrisidad versus sa demand naton diri not only sa Iloilo City but sa bilog nga Visayas. That's why nga subong ma-experience naton ang yellow kag red alerts, no, sa aton sining power supply kag may mga MLD during peak hours, no. So kita diri sa Iloilo City Government, aside sa mga nagkalain-lain nga mga sectors nga ipatawag sa atong alkalde next week, ipatawag man niya ang More Electric and Power Corporation kag iban pagid nga mga concerned electric power authorities para nga maintindihan naton, no, ang sitwasyon kag makapangita kita sa concrete solution, no. And the mayor is ready to work with everyone concerned, pero amo na gani siling naton nga kinahanglan naton sang solusyon kag dapat mapadasig ini, no, kay ang hindi man siya pwede nga do normal na lang sang part sang aton nga pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi ang masami, no, ma-experiensyahan naton nga power interruption. Ang pangabay pagis sang aton nga alkalde sa aton nga mga pumuluyo nga continue naton ang aton nga pagkinot sa paggamit sang kuryente, especially sa mga oras nga mataas ang demand ang sa aga na bala mga 6 a.m. hasta 8 to 9 and then sa udto and then sa gabi, no. So mas maayo, no, kita mismo sa sulod sang panimalay naton makabulig man kita pinagi sa pagkinot sa paggamit sa aton sining elektrisidad. So kinahanglan naton sang cooperations sang tanan, no, para nga mabuligan naton nga ma-manage ang aton man sining power system. Nabatian ang nanging pahayag ni Joy Fantilala Rizal, spokesperson sang Office of the City Mayor Bombo Cham. All right. Gikan diri sa mga balita gikan sa City Hall, ini si Bombo Siren Nasis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Siren Nasis. Ang National Grid Corporation of the Philippines nagginpaydalo mabi ang Visayas Grid sa sunod-sunod sining red kag yellow alerts. Na kung sa diinti, kung mag-red and yellow alert, dira banwa aktibo ang manual load dropping or MLD kag sumungman or rotational burnouts across sa bilog sining syudad kag probinsya man sang Iloilo. As of August 13, sa aton sining mga kasimanwa, last 2, tumtum lasay sa gabi and 8 p.m. to 9 p.m. Yara kita sa inalom sang red alert status. 6 p.m. to 8 p.m. Or yellow alert status rather, and 6 p.m. to 8 p.m. is red alert status, no? Sa aton sining mga kabumbot yan ni kung mayara sa red alert or yellow alert status sa bumbot Cham. Kung ang NGCP mag order karon sang MLD or manual load dropping ang mga regional distribution utilities, no?
katulad ng gilamang sa syudad sa Iloilo diriti ang aton sining electric provider diri or distribution utility is ang more power, no? So may ara sang pag-shut off sa mga specific power lines nga ginabanta 2-3 ka oras. No, para nga hindi iya or ma-prevent nga mayara sang total grid collapse sa aton sini karon niya mga kabombo. No? So kinahanglanon ini sa aton sini nga mga kauturan. Sabahin sang more power may ara sang manual load dropping ang ginahatag sini nga approximate time sa kada feeder nga apektado is 2 to 3 hours. Pero kung manotisyaran ninyo sa bahin sa more power, tag-isa lang nga oras or medyo 2 ka oras o 1 ka oras kag tunga, nagabalik man dayon, no? Ang kuryente sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Sa bahin sa more power, no? Ang critical units sa mga substations amo ang sa idalom sa feeder sa Molo, Lapas, Harong, Mega World, Arevalo, kag diversion sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Sa Iloilo Province naman, mayara sa Ileco 1, Ileco 2, and Ileco 3. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, ang Visayas grid mayara sa 2,360 megawatts nga demand. Pero ang available sa aton sini nga mga kabombo is only 200 or 2,283 megawatts. No? So, kabos kita sa aton sini nga mga kasimanwa. So, may ara sang forced plant outage sa aton sini karon niya nga mga kauturan. No? So, munang klinabo subong may ara sa manual load dropping, rotational manual load dropping. So pakamayuhon naton sa aton sini mga kuturan nga mag-monitor from time to time diri iya sa bahin sa Bombo Radio sa mga social media page sang aton sini nga distribution nga utility ang more power sa mga kabanuhanan, no, kag sumungman sa bahin naman sa mga electric cooperative sa mga kabanuanan sa probinsya sang Iloilo. Pagbalik na to naman dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Sinuayhan ang tag-iya sining plastic nga nagangkon sa ginapatihan siya nga nawigit sa dalan sang Haro. May nadakpan man niya ang PDEO masobra 1 milyon or 1.4 million pesos ang ginabanta balor sa illegal nga droga na kuha sa ila. Lakip na sinadriban wa istoryahan paginaton si Gov Toto nagpasalig nga way sang dapat kabalakan ang mga ginikanan may kantanan sa pagpabakuna sa ila sining mga kabataan sang measles rubella vaccine. Check naton ini pagbalikta sa mga pagpalayag sa mumuharay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahnumdom. Oras 31 minutos nakaligad sa takdang alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Plus wala di Iloilo. Billboard of activities for August 9 to 15, 2026. They will be back to deliver their promise to give you one great musical show sa sininga weekend sa concert at the Plaza presents The Retro Band. Mangininyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pang iban ay iga-paraffle sa masuki sang plus wala di Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Happy Hour Dry House, Montinola Street, Santa Barbara, Iloilo. Henares Store, Pavia Public Market, Pavia, Iloilo. Queen Bank, San Miguel Branch, San Miguel, Iloilo. Bangga Badong Sabido Farmers Market, San Antonio, San Miguel, Iloilo. Queen Bank, Leon Branch, Leon, Iloilo. Lourdes Store, Leon Public Market, Leon, Iloilo. Ana Store, Tagbak Terminal, Haro, Iloilo City. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Fast Paradio Bombo! Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Francine Store, Gimbal Public Market, Gimbal, Iloilo.
Sari-Sari Bread Store, Tejero Street, Tigbawan, Iloilo. Olivares Ticketing Outlet, Oton Public Market, Oton, Iloilo. Robbie Jane Hardware, Barangay Teniente, Benito, Tubungan, Iloilo. R. Florete Pawn Shop and Jewelry Branches. And Nahamtang, Sir Robinson's Main. Robinson's Haro. SM City, Iloilo. Plazuela 2. Caguanco Street, Iloilo City. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan.
Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 41 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad siyang bombuanay sodto sa gihapon ko mo bombo Chama Blanco over. Ginapanawagan kung sino nagapanag-iya sang plastic na nagaunod sang madamo nga ginapayag nga illegal nga droga. Lihog ako ganit tawag sa ni claim. No, lihog ako claim diri sa may aton sini nga kapulisan sa distrito sa Angaro kay nawigit mo ang imo sini nga dala. Sa maka-claim ti may padya ikaw. Ang imo sini nga padya nga pagabatunon, may duha ikaw ka may isa ka pares nga pulsiras kag libre nga staycation sa 5-star hotel nga wala sang bintana. Kampiyon nga kampiyon sini nga reward no or padya gali. Check tabla mga natipon nga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Joe Marvilla lakip na sining subject sa bypass operation sang Provincial Drug Enforcement Unit. Ang iya siniyang operation. Nag-operate ni siya sa 3rd, 4th, kag 5th District. Bombo Joe Mar, sa report, please go ahead. Palaligpan pa karon sang kapulisan kung sino nagapanag-iya no sang sining ginapayag Shabu nga nakita no nasulod ni siya sa may transparent plastic sachet sa may distrito sang Haro Bombo-Champ no sa pagpagyakmo sa Bombo Radio kay Police Captain Lester Oliveros ang Chief of Police sa Police Station 10 may nag-turnover ini sa may area sang Bakhaw no sining mga nakita sining transparent plastic sachet nga napatihan illegal sa droga nasulod sa may pouch sunod diri sa natungdan diri nila gi-turnover o kung diri niya naging-turnover sa may Bakhaw kay may naka-assign gilanda ng mga polis no nga dragid siya sa may barangay pumusamp nga naka-duty no so sunod sa natungdan pag turnover ginabuksan ang unod sining kahita ako dining coin purse no gisudlan sa droga nagdangat sa 20 pesos no kat mga sachet sa transparent plastic na kaginapatihan karon na Shabu kon lantawon ang estimated drug price na nagadangat sa kuno mga 30,000 pesos no suno sa pag-usisa sang otoridad dire agin pumangkot no kun ang nakakita sini Bombo-Champ kun siplatan niya kun kay sino bolsa halin para tis ka mapalo up sa otoridad no galing tis no sa panisayon sang nakakita nga samtang nagalakad siya nakita yan lang sigad sa dalan adra sa may area na sang Desamparados no sa may distrito sang Haro kay ito lapit pa lang mo no walking distance kay kung halika na sa may Desamparados tapaw ka na sa may creek Tapyak na Bakhaw na so dito nga gina-turnover sang nakikita so ang challenge karon sa kapulisan kung sino ang panag-iya no sa siring mga ginapahayag illegal sining droga Bombo-Champ no gani kay Captain Oliveros basta kun mga mo sining bagay duway na nisang may maklaim no kay basi kuno kun ang iban siniti di na to kadangat no ang tag-iya sini Bombo-Champ sa mo nang isa sa gidalantaw sini gani nga kun may ara kun tani no nga closed circuit television abi nga ma-provide so at least nga makita no kag may lead sila abi no kun sila ma-start sa investigation kag bago sisa sini kay way man sa may nakikita mo o kun way man sang may na lakip sining ID abi no kun picture da o kun pangalan nga makahatag karon ni Salid no sa kapulisan sa pag-start karon sa ila sining investigation
bumutsam sa aton sini ang mga kabombo. So hindi pa hindi pa matumod sa kapulisan ang ang source no kung sin halin kay Tia Morgan ni away pa ya ma-identify kung asin ogid ang nagapanagiya sining mga nakita no nga transparent plastic sa sige kapatihan illegal sining droga bumusampi kung pananglitan no kung iba na gurong bagay ni kagin panawagan basi dugay na nag-claim kay bangod sining ginapatihan illegal drugs bumusampi bola ang ginalantaw sining sa pulisan ang kung sino no ang nagapanagiya sining ginapayag illegal sining droga kag makaptigay man sila sa nga dugang sining karon nga investigation. Aribla no ang kabahin sa payag ni Police Captain Lester Oliveros ang Chief of Police sa Station 3 sa ma-interview diri sa Bombo Radio. Ang aton nga RPSB sa may Bakaw sa pagpamuno ni Lieutenant Christopher Andro Perumal no ang ilang team leader naging turnover sa ila na alleged Shabo no naging turnover sa ila isa ka Queen Force kada na-discoveryhan may unod nga 22 heat sealed transparent plastic chassis containing suspected shabu. Ano kadako ne? Ang amount ya estimated mga 30,000 pesos siguro ni ang valor ya. Pero ang coin force to dito to na kita sang nag-turnover no sa may AL 98 Street sa may barangay Desamparados sa sakop sa distrito Sangharo. Ay si so sulod sa may information kung sinong tagiya? Wala no kay nakitaan lang samtang galakat ang nag-turnover sa may dito gani sa may AL 98 napulutan nila ning coin force. Pagbukad nila, mo to na discoveryhan nila nga may 22 ka hit sealed nga unod na suspected shabu. Do kun kam lang to bag ogid sa gin repack? Hindi ta pa mambabal ano kung bago na repack o ronda ano basta mula na ang pag-discovery nila muna tong unod. Disposition sa na sir? Kagabi gin turnover na to sa aton investigador sa crime lab. I see, okay. So, Butchilingon, sagwa na ni jurisdiction mo no sakop mo pa ning area nga nakitaan? Yasang haro na. Haro? Oo. Okay. Nabatian din si Police Captain Lester Oliveros, ang Chief of Police ang police station number 10 na Bumbudsam. So ang tendency na based sa aton sa karon nga pagpungusi sa ang tendency na nga i-distribute no ang ina nga mga plastic sachet, transparent plastic sachet Bumbudsam kay usually kun do mga ginakonsumo lang abi o kun do gina deal sa isa ka individual kalabanan sa nati duwa o tatlo no pero ti ang iban sila ginahimo nga daw gina-repack nila base kon sa gagmay inog deliver to Bombo Jumar kag nawigit lang inog deliver amo nang ginalantaw gani no nga inog deliver kay damo mo sang mga gintang repack sa gagmay siya no kay kun dalagko ni siya nga mga sachet kun mga 22 ka bilog hindi ko 32 mil lang hindi ko 32 mil lang ni ang laganan sa standard drug price na Bumbudsam. So, ang tendency na nag-baton mga street level, no? Individual. Naripak na tuguro kag inog-distribute na lang? Ang inog-distribute na lang. Tiya mo ng panaligban siya karon kung katidra na wikit sa may Desamparados mo. Ang pamangkod, basi kung dra halin or basi kung ang subject naglabay lang abi, halin sa siban nga barangay Bumbudsam. Sa aton sa nga mga kabombo no tigin testo ni sang kapulisan agad nga ma-identify kung illegal drugs gid man Bumbudsam kag amo nang gidahulat karon no pero testo kun lang tawo naton ara dayon ang sabat nga pag testing niya mambasa nga solid
Pero kun ni obvious man no, doon di man guro pwedeng do tawas siya kay tigidog ang report ito gina-submit nila ni sa dira sa may crime lab for checking. Usually tikon lang tawon sa pulis ang gid kitama no ang iya sila nga packaging sa mga heat shield la transparent plastic sachet ang shabu sa mga usual sila nga dapat kayon sila nga drug bypass operation sang otoridad pumutsam sa aton sila nga makumbo. So no ganito sa otoridad kay basi dudugay na blang waya to matulpangdan kay bala mo kun ana talupangdan abis ang tag-iya laban-laban balik kanya na laban brown out sa pumutsam area o kung brown out sa aton transmitter. Pero mabatian ako, engineer. Sige, standby. Sa live, brown out sa live. Okay, sige, standby. Anyway, standby man sa kay Momo Jomar Villa kay balikanta siya or ara pas Momo Jomar sa aton siningal niya. Momo Jomar? Pumutsam? Ano utod ba ng linya ni Momo Jomar? Ara siya. Momo Jomar, please come in. Pumutsam ka ara pa, kamusta da? Sulod na, okay na. So mo na no ang isa to sa gidalantaw sang kapulisan nga posible layo na to yang tag-iya. Kaganti siya to nga anti siya to siguro madumduman nga nawigit kay bala mo kun lapit lang subayon niya panagyan mo. Balikan niya pa. Balikan niya pa basi kuno gani makita pa to sang lalaki nga turnover. Okay. Amo gina basta may ara sang manual load dropping no, engineer. Kadula-dula kita. Anyway, may isa pa kabalita sa Momo Jomar. Siguro standby man kay plastaran nato na maka-establisar kita o makabalik-balik kita sa aton sining mga kabombo. I-plastar nato ng dugang nga mga balita with Momo Jomar. Si Bombo Erika may mga balita pag ganing nga natipon man. But okay na siya, engineer? Si Momo Jomar, ara? Okay. ...53 minutos na kaligad sa takna siningalaw na balikanta si Bombo Jomar Villa sa siningadugang ang mga balita. Bombo Jomar, please continue. Totong kabahin sang pahayag ni Police Captain Oliveros, bumutsam din man sa kakomento kung bala ang illegal sining droga do nagdamo naman bumutsam diri sa syudad. Kasunod sining pagkasapot ng intervention sila basi kuno na wikit tagid man nga do iningod asang tagiya sining illegal o kung napatihan illegal sining droga nga na turnover karon sa bahin kang otoridad bumutsam. Samtang sa pihak sini karon nga bahin may latest nga gin pagwa diri nga report no dahil natigayon na ni mapasakaan asang kaso ang paglapas sa Republic Act 9165 no kunin Comprehensive Dangerous and Drugs Act of 2002 ining duha ka subject no sa gipatigayon sa nga bypass operation sa Provincial Drug Enforcement Unit sa may Banwa sang Batad no Iloilo sang damlag lang sa duha diri ka subject ang natigayon nga maresto sa Provincial Drug Enforcement Unit sa pagtumuno ni Police Major Dadji Dirima no ang head sang PDO duay untat ang ang bypass operation sa PDO subong ang subject sa kumatanda sa mga kumambo naton si alias Iris 36 anyos kag ang ining si alias Pane 25 anyos kag based diri sa pag-usisa sa otoridad natikayon ni sila mabaklan sang ginapayag illegal sining droga kunin illegal sining droga bumutsam na may valor sining 18,000 no pesos ang bypass money pag lakip man nga na recover dugang ang dugang sining mga
plastic sachet, no? So suspected siya po ang nagadangat diri sa 215 grams o kumera sining estimated drug price nga nagadangat sa 1.4, no? Million pesos masobra ang balor sining illegal sining droga santo diri sa bahin sang autoridad. Based man sa background check, no, sang kapulisan nagagawa ni karon nga ang ining duha sini ka mga individual ang himbon, no, sa pag-deal sang illegal sining droga kag subong man based diri sa pag-check sa autoridad medyo lapad-lapad, no, ang ila sining sakop sini sa distribution alin sa 3rd, 4th, no, kag 5th district ang ila sini karon nga operation bumucham hindi matagom tingala nga Dominic Damo ang illegal sini nga droga ang natikaygon sini nga marikaber sang autoridad bumucham kag ginakabig mangganis ng kapulisan na tidako na niyang perdihan man sa ila no, kag kadalagad man sa kapulisan matapos nga natap na ining nasambit sining activity asang duha sini ka mga individual in terms karon sa operation sa drug activity bumucham. So gina-check mandugang asang kapulisan medyo lapad-lapad, no? Mutong ni mention ni Major Dilima, medyo lapad-lapad ng ilang sining network bakol mo ti hindi lang isak distrito, no, sa Banwa sa probinsya sa Iloilo kundi 3 ka distrito ang ila sining operation, no. So nagapati ang kapulisan nga batigayon ini no tanan nga ma-identify kung sino mga aras downline agod nga dakop man sa bahin karon sang autoridad bumucham. So karon naka-detain man ang mga nasambit sin individual sa bahin karon sa Batad PNP station bumucham kasunod sining nasambit sining operation. Kag subong man nga udto ginangan niya, no, ang dugang sini karon nga information kay magula na ka-feedback man din sa aton si Major Dilima, may operation naman sila. Bumucham, no, sa bypass operation man sa by probinsya man sang Iloilo, no, ang latest ni karon dring information may ginpatigayon man sila nga bypass operation, no, address sa may Banwa sang Ginobaakon sa Liganes, no, barangay Ginobatan Liganes sa Iloilo. Based initial information about malapit mas tunga milyon, no, bali mga 400, no, 400,000 masobra ka pesos ang balor sinyo sang suspected siya po ang na-recover madris ang kapulisan sining subject, no, sa bypass o kunduha duha gili ka individual man niyo ang subject diri nga kayon mas nga consummate, no, ining operation sa provincial drug enforcement unit. So from time to time no, update ni karon ang dugang sining information bumucham sa bago naman sining operation, no, sa provincial drug enforcement unit sa pagpanguna ni Police Major Dadji Dilima. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country and most trusted source of news information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Madamo sa gyapon ang nagalapta sa illegal nga droga diri sa bahin sang syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang pamangkot sa diin inihalin sa aton sining pagpangalagad nga gawon ta balita ni Bombo Erica Pioquinto ang panugyan ni Gov Toto sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo nga hindi magkahadlok nga magpabakuna partikularmente sa ila sining mga kabataan sa sining measles rubella vaccine. Sa aton sining mga kasimanwa gina-encourage karon sang gobernador nga sa mga kabataan, no, magpabakuna gid sang sining nasambitan sining karon nga bakuna or kumplito ang bakuna para nga ti amo na gani nga may ginatawag sining bakuna para nga makalikaw sa naman nga sa isang pamalatian hilabi na sa mga lapsag sa aton sining mga kabumbo magluwas sa lapsag sa mga bata sa aton sining mga kauturan. Check ta Bombo Erica, please go ahead.
Ginikayat ni Governor Arthur Defensor ang mga ginikanan kaya hindi magtatag sa pagpapaksin sa ilang mga kabataan sa measles rubella vaccine na nangin palamang kutanon sa kadaman sa Subo. Sa din patuman na press con sa gobernador, iya din pahayag. Nautod si ang linya ni Bobo Erica. Anyway, balik-balikan ta. Engineer, ang linya ni Bobo Erica Pio Quinto. Sa aton sini nga mga kuturan kiti nagakadapat kilamang nga mabatian sang aton sini nga mga kuturan sa mga kabanuan sa probinsya sang Iloilo. Ining mensahe karon sang gobernador nga hindi magkadlok sa sining pagpabakuna sang mga kabataan. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati. Oras naton 1 minuto nakaligan sa tak ng alaw na balikan or las 2. Balikan ta si Bombo Erica. Bombo Erica, please continue. Ginikayat ni Governor Arthur Defensor ang mga ginikanan kaya hindi magtatag sa pagpapaksin sa ilang mga kabataan sa measles rubella vaccine na nangin palamang kutanon sa kadaman sa Subo. Sa din patuman niya press con sa gobernador, iya din pahayag na nanging problema man sa ila pag maistoryahan sa League of Provinces ang concern may kaangtanan sa nasambit na bakuna kung sa diin ang target ng vaccination ang din-based sa projection kag hindi sa actual nga population. Indugang man niya nga ginsambit niya ang problema nga ini agod mahibaluan man sa gobyerno ang concern nila nga mga gobernador kung sa diin may mga mayor nga nagareklamo sa ila nga wala na sang pwede bakunahan sa ila lugar apang hindi nila gihapon malabot ang target. Apang apitar sa problema nga ginpahayag, iya man gindugang nga sa gobernador nga insist o kung iya man gindugang nga makabig pa nga manami ang dalagan sang sining nga programa tungod sa ini ang agresibo. Dugang pa niya nga tani mangibaluan sa mga tao na ang ining nga vaccination ang frontline strategy tungod sa ang health programs naton ang preventive. Ginakabig man ni Governor Defensor nga hulog sang langit ini nga vaccine gani ginaayo niya nga hindi kun tani ini pag-demonize o kun pagpakalainon. Dindugang man niya nga base sa datos, wala sang kwestiyon ang pagka-epektibo sa sining nga vaccination, kagin pasalig niya nga basta na aprobahan na sang gobyerno ang isa ka bakuna, kaginausar sang kadamaan sa kalibutan, ini ang bakuna nga sigurado nga maayo ukon masalidan. Kagin klaro man niya nga ini nga bakuna ang makaprotektar ukon makaprotektar sa mga tao nga hindi na magmasakit kag mabuhinan man ang healthcare problems. Liwat man nga dingdumdum ni Governor Defensor nga sa tiyempo ng COVID, siya ang nagpabakuna kagin pakita sa mga tao nga ini nga mga bakuna ang maayo pag makabuli. Atang susubong, hindi niya ininahimo tungod sa hindi man siya pwede ma-injectionan sa bakuna na para sa mga kabataan. Aton pamatian ng kabayan sang pahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. Mens natin hindi bala sa World Health Organization and our institutional partners. But again, may isa kita ka concerns niya. Adi, sigilanunan, talagang siya, because this is a legitimate concern. Nga, yung sigilanunan, manamon ini sa League of Provinces at the national level because the targets for the vaccination is based on projection and not based on actual. So, ginadala ko ini, again, para mapamatian man sa mga partners natin in the national government, concern sa mga governors and the mayors. Kami mga mayors, kita kasi sila, why na kami bakunahan diri? Hindi magyapon kami kasabit ka 100%. Hindi wala na. They know. Kita sila tawo mo. Balaan mo kung pila ang kabataan. But again, admittedly, amo na ang ilang standard that the targets are based on projection and not the actual. So, muna nga may disconnect. But be that as it may, we are doing well there because our program is aggressive. Again, we are not complaining. We are bringing this to the fore so that it will be discussed sa national level. Again, ang aton sa aton mga kasimanwa, you know that the vaccination is the frontline strategy naton. Kaya ang aton nga health program, first and foremost, preventive kita. Ang vaccination, ano na siya, hulog ng langit na siya.
muna nga hindi naton hindi naton yung tawag mo sina ang the English term for that base may ara mo hindi naton sa pag i-demonize pag ipakalain kiti base na sa datos ang aton nga mga ang pagka-epektibo sa aton nga vaccination. Iti may mga trial. Again, hindi tawag na dapat kita kasugilanon parte sa proseso ngayon. Kaya basta gani, may bakuna. Pag-aprobado na, kaginihimo sa ginausa sa bilong nga kalibutan, maayo na siya. Bombo Erica? Napatian si Congressman Defensor Jr. Bombo siya? Alright. Ini si Bombo Erica Vergano Quinto, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Erica Quinto sa imo sininga report. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sininga pagpangalagan basta ang abal sa gobernador sa ligan tayo ni kay makapayo iniya sa aton kung pwede ganini sa mga adult mapabakuna gani kuno iya si Gov mo para nga ti mapalabot ya lang kag mapakita ya sa mga ginikanan nga safe ining bakuna ay ginagamit na ini sa bilog nga kalibutan. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini mo laga ni mo ang kurman Bombot siya Blanco Verga bilin sa imo sang mananay nga kasisidmon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country and your most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus wala di Iloilo. Billboard of activities for August 9 to Plaza presents The Retro Band, mangin inyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags, kag madamo pang iban ay igaparapol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plasuel.
Hi, Gian here, admin assistant. Emails, reports, deadlines, kadamo na. Makala-stress. Bangod sini, permi na ko hagard, kag permi lutaw. Balanon gid sa face ko, kululbaan. Ginrekomenda sa akon nga mag-stress tabs, kag proper diet and exercise. Ginabuligan ako sini, na ibalik ang vitamin C, E, kag niacinamide na nadula sa akon bangod sa stress. Gani bisan stress, hindi balanon. Fresh and focus. Guwapa ka, stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Farmasya Fortuna, Poblacion, Leganes, Iloilo. Queen Bank, Zaraga Branch, Zaraga, Iloilo. ENS Store, Bangga Abante, Zaraga, Iloilo. Needs Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Bedurias Minimart, Barotac Nuevo Public Market, Barotac Nuevo, Iloilo. Pototan Farmers Multipurpose Cooperative, Old Public Market, Pototan, Iloilo. Suerte Enterprises, Zuliesta Street, Poblacion, New Lucena, Iloilo. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kaserola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha?
kay basi nabudol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy to be back. Kita ang mga obdanay sa sininga hapon. Ini si Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program on a Thursday. Kumusta na kamo? Ang ato nga mga istorya, ari naman diri kag lingawon kita sa sininga mga kasaysayan nga aton nga nabaton. Last Friday, wala tala natapos-tapos ang sulat sa aton ni Lolo Abraham, pero gamay naman lang ang nabilin. So tapuso naton sa sininga hapon and the other stories pagid nga aton nga nabaton. So I hope everybody is just doing okay. Ang mga nag-aobra dira, sige concentrate sa trabaho, samtang sige lang ang pagpamati. Nagikan sa inyo nga mga gadgets dira. Obdanay kita sa sininga hapon to enjoy the stories and ang inyo man nga mga stories dira, basi kung ready naman, pwede gid nga ma-email anytime sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang ina nga mga istorya ninyo kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Here's Earl Lorraine Kilarto para sa inyo tanan sa sininga hapon with the song Dahilan. Welcome sa kahapon lamang program. Ako si Tita Regine. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo
Kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdig. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na wag kang aalis kapag nasasaktan. Lagi lang naman akong dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan, Earl Lorraine Kelarto, para sa inyo. Anong dahilan ninyo nga until now? Wala pa kalabot di sa akong mga kamot ang inyong mga istorya, ang inyong mga kasaysayan. 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga winner. So hindi na magduha-duha pa. Join and share your story diri sa Kahapon Lamang program. And right now, pampabuena sa anay kita may ara kita nga lucky winner sa ating promo Suwerte sa Palengke 2026. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Congratulations sa ating special draw winner para sa sining nga hapon nagahulat ang premyo 500 pesos nga cash kag ang 60th anniversary nga limited edition sa Transistor Radio wala nakapangot sa isa lang ka estasyon. Nagpadala siya sa iyang proof of purchase holiday corned beef loaf taga Cabatuan, Iloilo. In particular, dira sa may Tabukan, Cabatuan, Iloilo, 47 years old. Congratulations sa ating winner, si Mr. Ernesto Amada Jr. Sa liwat, ang ating winner, si Ernesto Amada Jr. Sir, kadto ka na diri, dala ka na sa imong nga dapat nga bitbiton para nga maklaim mo na ang imo diri. Nagahulat nga premyo, 500 pesos nga cash, plus limited edition 60th anniversary, limited edition nga Transistor Radio sa Bombo Radio. Alas 2:23 ang ato nga oras. Last time, nag-istorya si Lolo Abraham sa aton natuhoy sa isa niya ka-crush. Wala nyo naman, damo ini siya crush. Pero sa tanan yung mga crushes, as always, love to look, ashamed to talk. Amo na ang peg ni Lolo Abraham. So last part niya, ini nga particular nga story is about sa kay Sofia, amo ni ngalan sang iya nga nakrushan. Nga nakita ay sila sa merkado kay tinagabaligya man sa mga ahos kamatis, bombay, tapos siya nagabaligya siya sa mga ungka. So diri kita sa last part sang sulat ni Lolo Abraham.
So in the Regine, may dala ako bulak nga rosas. Sakay si Sofia sa jeep, malaba iya buhok, ara ako ya sa right sa likod, nagakabit, right side. Nagapungko si Sofia, ginahima sa isa ka tawo iya buhok. Sa idalom ang tawo, sa nagapondo pa ang jeep. Sa isip ko, basi siya ni ang ginpakilala sa ako ni Sofia, iyabana. Mataas siya, 5'10". Naglakat na ang jeep. Tupad kami nagatindog sa alagyan kung magsaka ang mga pasahero. Ginakaptan ko ang bulak na inugatag ko kay Sofia. Wala ko nahatag. Nalaya. Nagakabit kami sa likod sang jeep to city. Inday ginbugno ko siya kung ano niya si Sofia. Nagsabat siya. Third cousin ko siya, lolo. Sugod sad to. Wala na ako nagabulante kay nagtaas ang plete sa jeep. Year 2000, nakita ako sa akong amigo nga senior sa supermarket. Dira siya nagabakal sang bulong. Ginabanyos. Nagsiling siya. Nga wala ka na nagabulante. How? Hambal ko. Wala bakal ibaligya ako or wala bakal baligya ako. Hambal niya. Ginapangita ka bala sa babae nga maputi, kagwapa. Nagsabat ako, sino? Naglakat siya dayon. So inday, kabay pamalipayon siya, kag madamo siya mga anak. Salamat gid Inday Regine sa pagbasa mo sa akong nga sulat. Good luck and God bless you always. Lolo Abraham. Wala mo gid na, no? Kung hindi para sa imo, kay ti may iban gili iya nga nakalaan para sa imo. Sa kadamo-damo sa mga crushes ni Lolo Abraham, pero ni isa daw wala gid siya sang may nahambalan sang iya nga balatyagon. Kay gali, siya ya para gid sa iya nga wife subong. So sila ang para sa isa't isa. Anyway, thank you so much gid sa imo, Lolo Abraham, for your story. Natapos naton today. And yes, I acknowledge, damo ka pa mga letters, wala ta pa nabasa ang iban. Ari naman, diretso kita sa sulat ni Mr. Amugid na iya sa Tigulo. Himandaan na naton ang aton palaabuton. Dear Tita Regine. Sa dong naligad na nga Lunes, Mayo 18, 2026, amo ang naulihi nga petsa kag pagtakop sang 8 ka bulan nga pagpatigayon sa pagparehistro sang Commission on Elections sa CONCOMELEC. Ini nangin kabahin na sa nagahilapit nga November 2, 2026 para sa barangay kag sanggunian kabataan o kon SK elections nga natuon man sa Lunes nga adlaw. Ini adlaw sa pagpahanumdum sang aton mga minatay. Adlaw ini sa mga kalag. Maayong hapon sa imo, Tita Regine, kag pagpanamyaw liwat sa tanan nga tagpalamati. Sa 8 ka bulan nga ginapanawagan, pahibalo, pagpaalinton sa nanuhay-tuhay nga pamaagi. Sa social media, kaangay abis ang Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Reels, kag iban pa nga masangkad nga sahis ang pagpahanumdum. Bisan gani sa imo tagpalamati sang imo palatuntunan nga makahatag man sang igtalupangod sa tanan. Ginawaragwag man gani sa halos tanan nga mga radio stations anahan nungod diri. Kung anong dapat nga mahibaluan natungod sang pagparehistro. Ilabi man sa mga pahayagan national kag local man nga pamantalaan. Ang akon ginapanghakroy gid lang nga may ara man gihapon nga kapaltahan. Ukon may ara gid nga palpak sa tanan nga makadangop kag makahibalo sa mga impormasyon sa aton mga isig katawo, pumuluyo kag sa aton katilingban. Ilabi dira sa huron sa mga meretes nga makadabot sa tag sa kapuloy-an. Kaangay daw ginahungit na gid kita sang panibag-o sa kalibutan sang social media
sa sini nga tuman ka aktibo sa kada adlaw nga pagginawi. Sa matuod lang, Tita Regine, mindset na gid sang iba naton nga mga kauturan sang aton nga pagka-Filipino na kung diin o kung hindi malukpan, mamurag-muragan o kung magkinaran-karan sa ulihi nga petsa. Diri na magiho sa pagparehestro. Kay bangod madamo na sang balibad, madamo na sang abilidad, kag naatrasar sang palangabuhian o kung palamugnan sang panimalay nila ang lubos nga ginauna kag ginaasikaso. Alas 7 pa lang sang aga, may ara na nga nagahinulat, bangod luyag gid nga makauna sa pila. Ang tanan daw hindi mahimos sa ilang nga kaugalingon, bangod na pamatud-an na nila ang ulihi nga adlaw sa ila huna-huna ang pagdinugok sa pagparehestro. Nakasato man ako sa ila tanan, nga nagasalambod ang ila mga yuhom, kag nagakaudyak sa kalipay nga may ara na nga mga tawo nga sila natamdan sadtong tinakna sa aga. Nakayuhom man ako sang pilit, kag gintango ko lang ang akon ulo sa makaisa sa mga nagapinunsok sa ila ginakahamtangan nga handong. May natalupanggandan ako, nga isa ka tawo nga naka-sublime uniform, kaangay sang basketball player. May ara pinasahi nga duag sang pangdungganon. May ara nga naiprinta sa iya na wala nga dughan nga label, barangay kagawad, PB, barangay secretary, kag may ara man nga barangay tanod. Baw, kompleto na sa Ricardo ang ila panakot sang ila mga ginpanghakot. Ginhaom-haom ko na lang sa kaugalingon, Tita Regine, nga ginpanghugpong ining mga magparehestro sa sini nga aga. Ginpanugyanan ko anay sila sang iban nga importante nga instruksyon antes nga magparehestro sa indi na madugay nga tinion kung magsugod na. Ginakinahanglan gid nga naka-photocopy na ang ilang mga identification cards o kun ID o kun birth certificate, marriage certificate, kag iban pa nga nanuhay-tuhay nga mga ID cards, kag basta na photocopy na o kung sa colloquial nga paghambal sang iba naton nga kauturan, ang ining ginpa-xerox bala. So hindi ini pwede nga maipatapik ang ID card o kung ID nga plastic sa pormas nga ginasulatan sang ahensya sining gobyerno. Nagsabat man ang iban nga preparado na sila, kag kompleto na ang ila gindala, kag nakahanda naman sila sa ila buluhaton. Samtang nagapitik ang ginutlo sa taknaan, nagaamat-amat man tinipon o kung may ara nga guban, agud magparehestro. Nagadinugok sila kag mangilag-kilag kag magpinamangkot kung ano ang dapat nila nga himuon. Sa huna-huna ako, Tita Regine, sa 8 ka bulan nga nakaligad, madamo man gihapon ang daw lipong nga pasayan. Do may amnesia sa pagpanilag, kag lutaw ining ila mga kaugalingon. Kung sa internet pa, loading, mahina ang signal, kag mahina ang connectivity sa service provider. Kasi rewaol sa sitwasyon, kag may pagka-alugadi, ulumanon sa pagbinatasan. Sulit-sulit, liwat-liwat, balik-balik, kag iban pa nga eksena sa talatapan sang Comelec diri sa amon Dakbanwa. May karatula na gid nga napahamtang register here. Tapos may nagapamangkot man sa gihapon nga diri ang magparehestro ay abaw. Tita Regine daw halos tokbon na sa mga tinaga ay mamangkot man sa gihapon. Doon nagabalik awot na gid. Kung sa bagay, hindi man naton mabasol ang aton iban nga mga kauturan, kung makahambal man ini sila, nga daw nagapaniguro lang, o kung binuki lang. So may ara pagid liwat, kung ano ang edad sa pagparehestro. Tingin sa bat ko man liwat, na kung 15 ang edad, pasaka, photocopy sa ilang birth certificate. Kag kung 18 years old na pataas, bisan ano lang ang klase sa mga ID. Basta na photocopy na. Basta may ara kompleto sa matuod nga ngalan,
May laragway, may ara petsa sang paggabunag, kag may perma sang tag-iya. Kag padayon man ako sa gihapon sang pagpahangop. Samtang nagahilapit na ang udto, nagdugang paggid ang pagdinugok sa mga nagaparehestro. Mga lamharon nga bumulutho, kag may ara man nga mga tigulang, kag liwan man ining mga senior citizens. Kada isa may ginabit-bit nga mga bagay, brown envelope, folder, plastic envelope, organizer folder, belt bag, kag handbag. Lakip man ini mga lamharon nga mga kalalakihan nga may ginabit-bit sa ginlukot nga bond paper o kung ginpiod nga isa ka papel. Sang mga udto na gid, diri na ang pinakamasadya. Daw serkulo di halo-halo o kung daw fruit salad na. Bangod na sinumbali na, kag hindi na mahangpan ang kinalain-lain nga mga baho. Linabugay sang paghinugong, kinumod, may nagahinutikanay, nagahirik-hik sang kadlaw, sa tagsa kapamusod sang opisina, kundiin may mga dalagko nga mga kahoy. Agud magpatupong para hindi mainitan sa kasingkal sang adlaw. Maayo man nga may ginpahamtang ang LGU diri sa among Dakbanwa sa pila ka canopies o content agud makatabang man sa pagsagang sang silak sang adlaw. Pagabot sang alauna sang hapon, may nagsalida na sa hugada. Kaangay sa PBB House sa teleserye sa matuod nga kinabuhi. Bangod ini, wala sang manuskrito nga mangintalamdan, kag may kaupod mga kumpasan, aksyon sa mga hugnat sang eksena. May senior citizen nga tigulang nga babayi, lampas na 70 ang edad, nagapanagilot sa huron, agud makauna gid siya kuno nga asikasuhon. May priority lane man, kuno para sa ila, do ka astig sang iya pag-abot, o kung sa iban pangahambal, do ka presko sang iya nga pagginawi. Dayon kung maguluhambal nga may kusog gid siya, bangod tigulang na siya, kag may kapasidad gid siya sa katilingban o kung sosyedad. Nagdulog anay ako sa akong ginahikot. Kag magpanilag sang iya mga palanambiton. Ginpamatian ko gid sang tulid ang ituman kasingki nga ginabungat sa amon EO. Hambal ko sa akon kaugalingon. Bag-o lang gid siya nagsampot, daw wala anay mangilagkilag sa sitwasyon. Do naalimunaw ining iya gintunan sa ilabulutuan nga GMRC. Aba, ang favorite topic ni Lola Amparing. Good manners and right conduct. Ang pamatsyag niya sa iya kaugalingon nga siya lang isa ang senior citizen nga nakauna na sa pila agud magparehestro. Mulunuhon ko. Kaya nga tabuon gid niya ang ulihi nga petsa sa pagparehestro, ilabi pagid nga magkumpasan sa iya mga kamot sa atubang sa iban nga nagaparehestro man. Kadamo sa adlaw nga nakaligad na nga ang sa subong gid haw. Kinahanglan gid nga mangin sentro siya sang atensyon sa ulihi nga petsa agud magpakilala kung ano siya nga klase sang senior citizen. Gintulo ko lang siya, kag nonchalant mood na lang ako. Ginlihay ko ang akong panulok, kag ginpatuhoy ko kay sir, kag nagkoresong na lang ako dayon. Nagpalapit ako kay sir, kag dayon gintudlo ni sir, sa hipos lang, ang ngalan sining tigulang nga babayi sa screen sang desktop computer. Nagsabat na lang ako sa malipot, nga okay. So ginimutadan ko kag ginbasang iya ngalan sa tubang sang screen sang computer kag nabasahan ko nga taga blank. Oo, Tita Regine. Diri kami sa una nga Dakbanwa sa una nga distrito sang probinsya sang Iloilo. Kag ining iya barangay ang pinakaulihi nga barangay sa southern nga bahin nga parte padulong sa probinsya sang Antique. Kag akon man nahibaluan nga may kaupod man ining tigulang nga babayi nga isa pa ka nagahungayo nga tigulang nga lalaki ayhan bana niya yadto apang hindi pagid ayawan
Mayara pagid nga kaupod, driver nila, kabulig sa sulod sang balay, kag anak sang kabulig nila, nadawala man sa namasngaan kung anong ini nga buluhaton sa last day of registration. Nagdugang pagid sang siriwaol sang higayon. Nakapamensar man ako sang hinali. Paano na lang ang kinaandan kag ordinaryo nga tawo nga nagasunod sa proseso nga iya ginlakadan o kon ginlakangan? Mayara pagid. Isa man gihapon ka senior citizen. Magayon ang dagway, may postura, bastante sa kolorete, kag angay malaporselana ang supat. Sa ulihi ko nga panagadsad, ining senior citizen, halin gali sa Estates, America. So sa pungsod sang Milk and Honey, kag nagapangamyon sang Dolyares, may kahumot siya sang kalagtum sang berde, kag hindi ko lang malikop sa huna-huna, kun nga may pagkunop sang berde nga duag, ayhan sa iya na lang paminsaron. Samtang nagasugilanon siya sa iya katupad nga mga babayi, gintulo ko siya sang pasaliding. Samtang ginatabunan ko sang pormas ang akon katunga nga nawong. Tuman pagid ining iya mga panalambiton na hanungod sa pagsulundan kag kasuguan na tungod sa ining maayo nga proseso sang pagparehistro. Madamo sa makasalaklaw nga tinaga gikan sa iya baba. Daw katalom sang iya dila. Daw kulang sa paghikot sa mga pamaagi. Ay abaw, Tita Regine. Nagsanting gid ang akong dulunggan sang ako nabatian nga nakamit lang siya sang dinalan. Nga mayo siguro, ipabumbo ko ni ay. Hala, ang malipot kag hinali ko nga ginmit lang. Ano ang ini nga koneksyon kung siya ang magparehestro? Bangod balikbayan siya, kag nga amang dalahig pa siya sang isa ka radio station. Tungod wala siya gilayon, ginatagan sang pagtamod sang iya presensya. Ano siya? KSP? Kulang sa pansin? Dayon niya husiyos sa armchair nga ginapungkuan, kag nagpamaypay sang iya dala nga abaniko. Ginhutikan ko si Sir. Sang iya ginpangmitla nga dinalan nga nagkawa sa iya baba. Ginambalan ako ni Sir. Babay ilang anay. May ara gid na siya karon nga parte. Kag padayon na lang ako sang panghimos sa mga pormas, kag tayuyon sa pag-asikaso sang iban pa nga nagapila, kag ang iban sa pagbiometrics. Pagabot sang 3:00 ang hapon, nagsenya si Sir nga mag-cut off na sa mga magparehestro, kag wala na sang may magsugpon sa hingapusan nga pila. Gilayon ko ang ginputangan sang pulungkuan, kag ginpapungkuan ko sang naulihi nga lalaki, kag akon man ginpatiman-an nga wala na sang may magsugpon sa iya. Apang daw sunlog man sang pagkaalugadi sa mga manugparehestro. May nagsampot sa isa ka nagamabdos nga babayi, nagahingyo gid siya nga magsugpon, bangod amo lang gid siya nga adlaw nakatigayon sa pagparehestro. Ginpalapitan ko siya, kag ginhambalan. Ay, ma'am, nagabusong ka pangadaan, basi mabunag ka sa hindi oras. Tuman pakalaba asang pila, nga pasado na 3:00 ang takna. Nga bago ka lang imo nagsampot diri sa Comelec office. May cellphone ka man ayhan, pamangkot ko. Nga wala kagid makabasa dira sa website sang Comelec how? Sa sulod sa 8 ka bulan, halos kada adlaw, may gina-advertise sa tanan-tanan nga platform sang information. Wala siya nagsabat. Kag hinay-hinay na lang siya naglingkod sa nabakante nga pulungkuan. Hinali lang. Nagpalapit ining tigula nga babayi. Ining senior citizen nga sa duanay nagakumpasan sang kamot. Siling niya, ipatigayuna na ining nagabusong kag ipaunahan na lang dayon. Dayon niya sa ligbat sa mga dinalan nga hindi dapat pahilabtan sa pagsulundan kag teknikalidad. Ayhan, wala ako lang nahibaluan kung isa pa niya ini ka mga himata o kon partido sa ila barangay nga akon kay ginaginhipsan sa paghinambit. Ay,
Hindi gali Tita Regine ang barangay nga nabasahan ko sa screen sang desktop computer ni sir. Do hindi gid mahimos ining kaina nga tigulang nga babae. Gintulo ko na lang sila nga duha nga daw mga patay. Patay huya, patay malisya, kag patay sang buot kag batasan. Hindi ko lang matungkad kung kulang sila sa alam o kung kulang sa pinanilagan. Manuso na gid lang sila para sa ila personal nga interes. Paano na lang ang nagasunod sa pamaagi, kapasunod sa pagpila, kag malinong magpatigayon sang ila nga kaugalingon. Anong pamatsyag nila sa mga nagapatigayon sang sininga hilikoton, kabulig nila sa ilasulod sang puluyan, nga sa isa kasingal, ay magdukoy-dukoy sa kahuya? Kalma lang, hambal ni sir. Apang ginabalan ko si sir, that's very unfair. Wala na sila nagapangirak-iras ang ilang mga hambalanon kag hilimuon. May ara pagid nga nagapaaman sa eksena sa pagparehestro. May nalipong pagid Tita Regine sa paghingagaw sining mag-ulutod. Isa ka babae nga lamharon kag kaupod ang matambok nga magulang nga lalaki. Hinali lang nga nagpalamuti ang manghod nga babayi kag nagpanglubaybay sa nahigad nga bahin sang opisina. Ginbuligan kag ginaasikaso agud matabangan sa paglingkod sa maligwa nga bahin sang pila. Ginsaangan sa electric fan agud makahaklo sang hangin. Bangod malapit ang rescue quarters sang Dakbanwa diri, so dayon ginatagan sang first aid kag ginpahamtang sa rescue vehicle. Mga tungagin man sa oras, kag naumpawan na siya sa iya nga pagkalipong. Gilayon man, nga ginpauna ining lamharon nga babayi, kag gingiyahan ko nga makauna sa pila, kag nakapauli na gilayon. Nagpasalamat gid siya, kag nakayuhom antes magtalikod. Tita Regine, may ara nga nagpalagas pagid. Sexy nga babayi nga nagaedad 30 to 40 years old. Nagpamangkot kay nagpangusisa. Amo na lang gid ini nga adlaw ang katapusan sa pagparehistro? Siling niya. Oo ma'am, mga 8 na ini kabulan nga ginpatigayon. Wala ako siling niya. Sa ligbat niya, wala ako nakahibaluhaw. Ma'am, sa liwat-liwat ko nga pagsabat sa imo, pareho man gyapon ang masami ko nga ginasulit-sulit sa iban, halin pa kaina sang aga. Ara, may mga nasulat kag napatapik sa bulletin board. Ay, hindi ako makahibalo magbasa. Ang gulpi niya nga balos. Nakalamho man ako kag napamensar nga sa iya dagway nga tuman ka sexy. Ayhan may ara siya balatian nga hepatitis B, bangod og ginbarahusan sa mga igpat nga duag kanaryo. Do naga-yellowish gani sang iya kaanyag. Gilayon na lang siya nagtalikod nga wala sang bulubalikid. Gipadayon ko na lang sa pag-asikaso sang iban pa nga wala makatapos sa pagsulat sang ila kaundan sa porma sang COMELEC. Matuod, may mga jutay pagidman ang mga pasaway, mga kasabad, apang diri sa among Dakbanwa, may pagtuman gid ang epektibo kag pagpatigayon sang information drive kag mga informative flyers sa atubang sa merkado publiko, sa mga paradahan sa mga tricycle, agud makita sa may kaathag sang pagpahibalo sa naulihi nga adlaw sang pagparehistro kag pag-edukar sa mga pumuluyo diri sa among Dakbanwa. Pasado na alas 6 sa gabi kag matawhay apang medyo may kabudlay. Apang mabinungahon man ang nadangatan sa pagparehistro. Hindi lamharon ang may diferensya, apang sa mga tigulang nga may eksperyensya na sa kalibutan. Bangod sa internet, hindi na kinaandan sa mga tigulang ang makabag-o nga teknolohiya sa ila pagsinilayo sa tagsa kaadlaw. Outdated na ang ila panahon sa radyo puwak, kag suga nga kingki, kag tumbalata nga halampanganon sa dalan. Hindi na sila adapted sa makabag-o nga tinion sa mga millennials. Ang teknolohiya ang makapabag-o sang kinaradto nga sistema. Agud dinhi matalupangdan sa makabag-o nga henerasyon. Henerasyon nga makatib-ong sa matuod, may kumpiyansa kag katampad sa pagdumala sa atong tagsa ka minuro, barangay, banwa kag pungsod. Sa may mga kinaalam kag pag-ulikid,
sa aton pungsod Pilipinas. Madamo nga salamat ang tagpadala Mr. Amugid na iya sang Uton, Iloilo. Ay nako, medyo nagtaas naman ang imong VP, Mr. Amugid na iya. Lain naman yung mga scenarios, do iba do sulit-sulit na gid man matuod, no? Ano man, doon na ginaya sa aton nga amo na. Ang sa una to pala no, ang ginhambal mga silingmon may nakabutan na gid register her here. Register here. Tapos may pumangkot gyapon. Diri nagaparehistro. To kaangay mo na bala, no? Kadto ko sa isa ka balay. Tapos kadto ka sa CR, mamangkot ka sa ila. May CR ka mo. Sino nga balay ang wala? May CR, hindi bala. But anyway, nga importante ang magparehistro kag magboto. Balan nyo ang imong right to vote. Amo ng pundasyon sa electoral process kag ang pagparehistro amo ang initial step. Agud mabatian ang imong tingog pinaagi sa pagboto mo later on. So remember, ang mga lideres nga aton pagabutohon amo na ang maga-shape sang futuro sang aton nga pungsod. So sila magahimo sa desisyon nga magaapekto sa aton edukasyon, trabaho, public safety, healthcare, ekonomiya, kag iban pa nga mga importante nga mga issues. Correct, hindi bala? So kung magparehistro ikaw kag magboto, nagabulig ikaw pili sang lideres nga nag-reflect syempre sa imo values and priorities. So kabay, no? Nag-reflect gid man. So matuod-tuod mga values and priorities ang imo nga choice. So hindi na dapat nga maghulat sa last days ang pagpa-register. Be responsible and find time to register early para hindi ikaw mahulan kag hindi na ikaw magdugang huol sa mga tawo nga nagapatigayon sini. Spend one day para sa pagpa-register earlier. Tako na ina nga bulig para sa imo kaugalingon kag of course sa aton nga pungsod, especially sa mga empleyado nga nagapatigayon sini. So mo gituguro no, one time ara ako sa isa ka mall, damo-damo tawo kay gali nagaparehistro. Probably that was also the last day sa pagpa-register. Sus, terrible. Grabe nga paginutok. Mo gini yang kaampay no sa mga Pinoy. Ang hilig-hilig sa last day, ang hilig-hilig sa pagutok. Anyway, thank you so much for sharing with us again ang iyong mga observations, Mr. Amugid na iya. 52 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagluto sa kusina para sa sulod-anon, mas maayo nga steam na lang ang mga vegetables sa baylo nga pabukalan agud jutay lang ang tubig nga gamiton kag ma-preserve mo pa ang nutrients sa mga kaunon mo nga veggies. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Balik kita diri sa KLP. Next story is from Sacrificing Mother of Guimaras. Ever dearest, Tita Regine. Tawag lang ako kay Sacrificing Mother of Guimaras. Ari akong matuod-tuod nga ngalan, di na nagbabasaha sa kahanginan. Ako nag-edad, 45 years old. May 2 ka bata, 1 ka lalaki, kay 1 ka babayi. Tita, hindi ko makahibalo kung sa diin ako maumpisa sa akong inagyan sa kabuhi. Pero tita, ang bana ko, in short, problema gid namon nga dako. Kung nagainom sa makahulubog nga ilimnon, kay hindi ko gid makontrol ang tanan-tanan nga gusto niya kagapamintas gid tita sa akon. Humadin sang una gagmay pa mga bata irresponsable gid sa tita kag super palahubog gid. Hindi na siya kapuli temprano pa. Pihoon mo gabi or kaagahon na mapuli kag hubog-hubog gid tita. Prepararan na kamuya sa wakal kag pamuyayaw nga malabutan sa tag sa ka oras tita. Kisa gani, gakalabot na pila ka adlaw ni makapuli. Kay didto sa grupo ya, gakawili inom. La siya kabalo may pamilya, gahulat, kagakinahanglan sa iya. Pagpuli ya, syempre mamangkot ka, kag natural mangakig, tungod sa wala siya kapuli, kag damo sang kinahanglanon sa balay, kag sang kabataan. Ay sus tita, siya pagidya maisog, kag matulog pa, kisa nga sakiton niya ko, luwa sa buyayaw tita. Ay, sang wala, tinakaan ko katama, hambal kag ugtas. Labi na sa dalag ko ng 2 ka bata, ideya ko tita. Mangita ako ya obra, para may kuhaan ko kinahanglanon namon sang kabataan. Kadamo na ko daan patin sa lawas, tungod sang kahimuan sang akon bana, kun mahubog. Mauntat na siya kung maglain pa matsyagya, kag magdupla pula. Tita Reg, hindi ko ya kabatas, kay gapaugot man siya kung pabayaan mo nga hindi pa-check up. Pa-check up ko naman, ginaakigan ako kasubang namon kay siling niya, pa-check up mo na, mainom mo na gihapon ma. Sabat ko sa bata, sige lang ka, pangamuyo lang, kay basi amo na ni ang hatag sang Ginoo sa iya, para malipay ta bilang sabatya sa dugay ko na nga ginapangamuyo sa Ginoo. Sus Maria, lagid magsala sa umpisaya inom sang bulong okay pa baw pagtunga-tunga na nagsige inom bulong ang mga antibiotics pa iban kundi makahulubog na nga ilimnon ang iya ginainom baw tita useless ang awat ka tiyempo ko kag kwarta nga ginpa-check up sa iya permi naman siya hubog kag sa grupo ya siya yaga kagabihan kisa lapit isa ka semana kag magpauli. Kibot ka lang, makita tricycle namon, gabalabag sa dalan. Malabayan ko, pakadto sa akon ulubrahan. Kay tita, basta magbalabag or wala sa ayos ang pagparking sa tricycle, bot silingon, hubog na siya. Kag nakasampot dira sa iya ginahamtangan nga grupo niya. Baw tita, sulumpaan gid siya. Pero never ako nag-give up. Never ko gid ginbayaan ang akong 2 ka bata tungod sa problemado ko nga kabuhi. Nga ginaanto sa kalibutan tungod hindi ko gusto nga isugal ang madangatan sa 2 ko kakabataan. Tungod handom ko, makatapos sila sa ilang pag-eskwela kag maging successful someday sa ilang mga handom. Tungod Tita Reg, hindi man sa pagpabugal, maalam, matutom, kag talented ang amon kabataan.
Hindi ko gusto mangin pareho sila sa akon nga alam, pero la maka-college. Kay napatay ang akong tatay, 4 years old pa lang ako. Kag naman liwat ang akong nanay, gani nagkanda leche-leche ang akong kabuhi, Tita Reg. Gani diri ko na lang ginabawi sa akong 2 ka bata. Subong tita, graduate na akong subang, sinilang, ari iya kurso, ang agot ko grade 12 pa lang. Tita sa subong medyo kalmado na ang akong bana sa pahubog. Kung san ulang, pero ang sugal, always good. Hindi agid mo paiway. Gani kisa, may away-away gid matabo, Tita Reg. Tita, ang akong bata, palangga ko gid kaayo. Dire ko na balanse mayo pa siguro, wala ka ba na sa bata, kubayaan ko, tita. So diri na lang kutob ang malawig ko nga sulat. Nagsulat kita ko, tita, tungod wala ako pautwasan kisa. Sandang malupok nga problema ko sa akong dughan. Salamat sa pagbasa mo sa akong malawig nga kasaysayan. Aring akong diri ginaobrahan, di na pagbasaha. Ang tagsulat, Sacrificing Mother of Guimaras. Kompletos, Ricardo, sigiling imubana, no? Palainom, palahubog, gapanakit, tapos nagasugal. Well, ang tao, magabago lamang kung siya na mismo ang magdesisyon nga magbago. Usually, ini nagakatabo kung makita kag marealizar na niya ang extent sang damage nga natuga sang iya nga pagka-irresponsable. Like, naguba na ang relasyon sa iya pamilya, nakatuga na sang halit sa iya lawas, ang iya nga pag-abuso man sa iya nga lawas. Dako na nga financial expenses ang natuga sa iya pamilya, kag nagalala na mismo ang iya nga health condition. How can we help that person? Well, we can help, no? Only to a certain extent. Ikaw sa imong bahin bilang asawa, the realization and the decision to change should come mismo sa tawo nga natungdan. Ikaw ya, pwede ka ka-encourage, pwede ka ka-advise, pwede ka ka-motivate, you can pray for that person, pero ang pag-decide sa pagbago, ara mismo sa iya mga kamot. Ang matandog siya sa Holy Spirit, it's a big help so that mapabakod man. So dapat, no, nga mapabakod man ang iya nga spiritual life. But kung nagbutang na or kinabutangin na sa danger ang imo kabuhi, like siling mo damo na yung daan, no? Sa nangin epekto sa imo nga lawas, ang iya nga pagpanakit sa imo, tilain na yung istorya. So may mga ara kitaya government agencies nga pwede mo gid nga makadtuan para nga ma-report mo ang hindi manaming ang ginahimo sa imo nga husband. But anyway, you have sacrificed so much. You said para lang sa imo nga mga kabataan kag sa amat-amat mo. Sa amat-amat na-realize mo na ang imo nga ginahandom para sa imong mga kabataan, even to the extent nga ikaw ya ang magsakripisyo sang todo-todo sa mga ginapanghimo sang imong nga husband para lang nga buo ka mo, you said, sa imong nga family, and nagatuto ka na lang, mas more nga nagatuto ka na lang sa imong nga mga kabataan para nga mabuligan mo sila sa ilang mga ginahandom sa kabuhi. So congratulations, graduate na ang isa mo kabata, amat-amat na, no, nga nagasanag ang Boss Damlag. Salamat yid sa imong pag-shares sa imong inagihan sa kabuhi. Sacrificing Mother sa probinsya sa Guimaras. Mga kabombo, sa inyong mga istorya, pwede gid maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Time is running so fast. Anyway, of the night naman ni kita liwat tomorrow, Friday. Yes, may kahapon lamang program kag mag-of the night kita. So, I'll be seeing you then. For the meantime, magasunod naman ang mga favorite ng mga dramas ninyo kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail kag ang Dear Diary. Sa gihapon ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.